sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Tring-tring, Ano na, Kap? nagtugon nga kay na si Inday Morosing nga sudlan mo ang drum. Sudlan ko ang drum, Kap? Oo, Pero, Kap, basi nagalahog ka lang? wala bala ako nagalahog. Basta sudlan mo ang drum. Sa diin bala si Tring-tring man? Balang nadula sa sanginali? Gintuman bala niya ginsugo ko sa iya? Tring-tring! Sa diin ka! Ari ko di sa sulod drum! Ay, anong siring mo? Sa diin ka? Sa sulod drum! Ha? Hindi. Ara matuon sa sunod sang dam. Nagaano ka da? Siling mo! Sudlan ko ang drum! Ano? Ito sa mabuang ako sa imo, Tring-tring. Ako gani, Kap! Daw mabuang man! Ay, buisit. Buisit! Oh, ba? Ano ni si Kulapo man? Sang jutay pa ko, pigado na kami. Apang karon pigado magmi Japon. Wala na gid bala kami sa tsansa nga magmanggaranon. Wala na gid bala. O inti. Nagbuang naguro ini si Kulapo ay. Sang sagad palibog sang numero sa STL.
Maayo pa nga mahikog na lang ako. Abang paano ang akon asawa nga si Juana, kag ang akon anak nga si Sixto? Hoy, Kulapo! Si Ika ang ngalan ko. Kag indi Sixto ang ngalan sang anak mo. Oh. Sino ba? Ba? Ikaw? Maayo no? Kay bisan ngalan ko, nalimtan mo na? May wana ka nagali, no? May ginbulos ka na sakon, Kulapo? Ginbulos nga anuman? Ay nagapractice kuya sang drama ika? Man ma-apply kuya dramatista sa radyo? Ay, Kulapo! Hindi ka na magsaling nga madala ka pa. Hoy, Kulapo! Nagsiling nga manog sokot nga unta niya kuno kita sang kuryente kung hindi pa kita makabayad. Pabayo lang kay kung mabaton ako sa applyan ko, bayaran naton ang aton suga. San o pa? Kung wala na kita sang suga? Ay, Kulapo! Mag-ubra ka na lang sa konstruksyon. Hindi kuya ika. Maguba na yung akon tsura. Itsura ka da. Oy, si Joseph ini Ang bana ni Laura. Nga tama ka imon. Anay ka. Basi remedyohan ko ini. Oy, Joseph! Good morning nagdaa. Good morning, Manda Oray. Ay, Joseph, may isugid ako sa imo. Pero, hindi ka lang magpihinali, ha? Ano ina, Oray? Permi ko lang makita ang imo asawa nga si Laura. Nga nagapamasyar sa plaza. Kag may kaupod siya. Ha? Ang asawa ko may kaupod? Oo. Kung makita ko nga nagaagbayanay pa sila. Ano? Ginaluiban ako sa akong asawa? Sino? Sino nakita mo nga kaupod niya? Ang iya upod sa opisina. Pagwa nila sa opisina. Dayon niya kadto sa plaza. Kag maglibot-libot. Uy, kalma lang, Sep, ha? Oho, ang ilong mo, nag-aaso. Salamat gid sa pagsugid mo sa akon, Oray, ha? Ay, wala kaso 20 pesos lang. Hindi ka manugid nga akong nagsugid sa imo, ha? Ara naman si Barikuso, no? Abaw, nagatindog ang iya nga dulonggan, no? Nakibalo ako nga nagapamati na sa dire. Ginapamatian niyang amon pagsugilanon dire sa balay. Kuno abi nagasuma sang utang,
Pati kasi na kay nagapanilag. Matan! Ara pa da sa ibabaw sa piano ang 5 kagatos nga bilog? Oo! Bumay lang kaya nakatanda si Matan sang inugsabat niya. Matan! Tanawa abi ko may litson pa nga nabilin sa ref. Uti, may ara pa. Oo! Mayo, ang kwarta bala nga nabilin, tagua lang ha. May kwarta pa ako diring 1,000 sa bulsa ko. Oo! Kag isa bagin Matan. Oo! Kita mo gila ang gago. Wala pa ganit ko makatapos, nagahuo na siya. Ling! Hindi ka gid magbakal sang bukaw-bukaw, ha? Kay man ang bukaw-bukaw, nagapatubo bukol. I want to go to America. Kus, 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 kus. Hoy, buklan! Kung maglakat ka lang, ha? Hindi ka na magpanghilabot sang iban. Hoy, balik ko sound. Nagkakanta ko iya. Wala ko yan naghihilabot sa iban. Hinugay na buklan, ah! Takan kayo magsugilanon sa imo. Mas nagit ako Mas natak-an nagit ako ya sa imo barikoson. Malakat na lang gani ako. Makalasma, katani. Makalas ba ako? Aragoy. Agoy. Naigo gid nga ako nagtang. Hindi. Nagbukol. Di man, ang gaba, buklan, ara sa tanan nga tion. Labi na sa imo nga buklan ka. Hipos barikoson. Ikaw maghipos buklan. Barikoson. Buklan, buklan, buklan. Pre ko lapo. Oh, nga presep. Pre ko lapo. May ihambal ko si mo. Ano na pre? Mga baya ko sa bulig si mo, pre. Ano na? Pwede gid, basta ikaw. Ano na sipaw? Pre, may nakahutik sa akon nga ginaloy ban ako sa akong asawa. Ano? Si Marie Laura nagaluib sa imo? Kag dakpon ko sila sakto, pre. Kag gusto ko maging saksi ka sa akong buhaton. Nga prehaw, anong gusto mo nga buhaton ko? Dakpon ko siya sakto, pre. Magpakuno-kuno ka nga nobyo ko. Ano? Oh, pre ko lapo. Kag ako naman, mapakuno-kuno nga agi. Okay. Sa sinanga pa agi, hindi kita madakpan ni Laura. Pero presep, Bayaran ko ikaw sang 200. may trabaho ko galing. 5 kagatos. Ati deal?
Baw, kagwapa gali si mo pare Joseph. Oo. Kay sino na bayo ang ginasuksok mo? Ginhulam ko lang ni. Oh, Dali na, pare Kulapo. Balakad na kita sa plaza. Madali lang magwa siya opisina si Laura. ate dali na. Ano nga dali? Samtang nga nagalakad kita, agbayan mo ko. Ah, Ipakita naton nga nubiyahan na kita. Sa sina, hindi magpalayo si Laura kung makita ako. ah. Kadamo diri tao sa plaza pero wala ako makabati gahod. Hutik lang. Pre. Palapit jutay sa akon. Kalayo sang antan mo. Sino mapati sina nga nubiyahan na ita? Ay, sige na lang gani pare. Oh, are na, nagtupad na ko si mo. Pre, haloke ko sa guya. Ano? Pero pare Joseph, to sobra na ya? 5 kagatos, pre Kulapo. Sige na. Haloke na ko, pre. Ate, sige na lang gani. 5 kagatos na ni. Baw galagapak ba? Pa? Uy, nagpilit sa bibig kong make-up mo, pre. Kada mo pa sa reklamo mo, pre. Sige na. Agbayin ako. Kaya ara na si Laura. Kinahanglan, badakpan niya ko sakto. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo Joy Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, ginpadali nila Diyos si June nga maghangpanay sila nga duha ni MM. Kag sang gabi nga ato, nagdate ang duha. Kag nagpahayag si June sang iya nga paghigugma. Kag ginsabat man siya ni MM. Diri sining gabahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Nagalahog ka bala, John? Sa banta mo yan, nagalahog lang ako. Wala ako nagalahog. I love you, MM. Basi ko nagalahog ka lang sa akon, John, ha? Ako bala. Wala ako nagalahog sa amo sini nga butang, John. Amo man ako. Ginahigugma ko ikaw. Kung nagapati ako, nga isiling mo man nga ginahigugma mo man ako. I love you, John. I love you. Yes! Aga na gali? Uy, ba? Di na kuman. Ari ako sa kwarto. Nga wala ko man maibalik kung sa diin ini. Hi, Sleeping Beauty.
Jun? Anong natabo? Ngangari kita nga duwa diri? Hindi ba lang nga nagsugtanay kita nga dire kita matulog sa hotel? Ano? Wala ko makadumdum sina Jun. Ako yan nakadumdum. Ikaw pa ganing naghagad sa akong nga dire kita madiretso eh. Ginhimo ko ina, Jun? Agod pa matud-an mo sa akon nga ginahigugma mo ako. John? Basi kung hindi ka na magsapak sa akon, ha? Pagkatapos ang natabo sa aton. Anong hindi? Labay pa gani nga palang kaon ko ikaw. Tandaan mo yun. Ano, Mig? Nagsurrender ng bataan? Oh. Wow! Hindi ba lang nga nagadali kita? Kundi shortcut ko na lang. Bawsirin ko sa imo, Mig eh. Kahapos sa nga mapapati, Mig. O ti ano pang natabo, ha? Wala na. Pero subong, isugid ko sa iya nga kung gusto nga matabo. Ate, sige, Mig. Pero kinahanglan, kita makakuha sang 30 milyones kina, ha? Nga na kayo balo ka nga 30 milyones. Ang huring-huring na batian ko, Mig, sa karibal nga kawatan, 30 milyones. Kag kinahanglan nga makuha ginaton ina. John, kinahanglan, makapakasal na kita. Amo man inang gusto kong matabuim. Kung ano galing eh. Wala pa ako sang galastuhon sa aton kasal. Simple lang nga kasal ang gusto ko, John. Amo na hindi ko gusto. Gusto ko nga grande nga aton kasal. Nagabayo ka sang gown, may matahom nga mga bridesmaid, nag-asimbahan, napuno sang bulak kag balon. Aton resepsyon sa kilala nga hotel. Ano? Milyon yung gastuhon mo dira, John? Nakaibalo ako. Kagamoy nang gusto ko nga matabo sa aton nga duha. Halandumon nga kasal. Bangod, matabo lang ina sang makaisa sa aton kabuhi. Amo man inang gusto ko, John. Apang hindi ina matabo tubtob sano. Bangod wala kita sang kwarta. Manggaranon gid ba lang amo mo nga hapon? Oo madamo sila sang kwarta. Matuod ba lang nga sobra 30 milyones ang ila kwarta nga ara sila balay? Ha? Nga nakaibalo kasi na, John? Amoy nang huring-huring nga nabatian ko eh. Amo gali. Nga wala niya ginsulod sa bangkong iya kwarta. Mabudlay na kuno kun isulod pa niya sa bangko. Basi bala kuno kun hold upon ang bangko, haw? Kag hindi lang ina. Nagalikaw man siya sang isa ka scam nga ginahimo sa mga tao diri sa aton nga abtik man sa butang nga ina. Kung sa bagay, mas maayo pa nga sa balay taguon ang ila kwarta sang sa bangko. Oo man. Apang sa ano nakahibalo ang mga tao nga ginasiling mo nga may dako nga kwarta ang hapon? Ambot sila. Apang nakaibalo sinang mga kawatan. Hala, kinahanglan nga makabalo sining amo ko nga hapon, John. Hindi lang na sila pagpahibala. Ha? May ginaplano ako nga buhaton eh. Ano, John? Kita ang mga awat sang kwarta ngayon na. Ano? Oo. Kisa makawat inasang mga kawatan. Unay mas mayo pa nga kita lang makawat. John? Sa paagi ngayon na, may gastuhon kita sa aton kasal. Kag ang nabilin, ikapital naton sa negosyo. Mga buhi kita sang mahamungaya. Kaupod sang aton mangin anak. Hindi bala matahom ina nga plano?
Gihabala ni June si MM bahin sa kwarta sang hapon nga ara dira sa sulod sang ila nga kondo. Kag sila na lang kuno ang makawat sini. Agod nga may gastuhon sila sa ila pagpakasal. Sa pagpadayon ko pagid. John, sala ina. Sala ang mangawat sang hindi imo kwarta. Oo, gani. Apang iban ang mangawat sina kung hindi naton sila pagunahan. Amo gani nga isugid ko sila sa akon amo, John. Hindi ina pagbuhata. Apa nga Unahan naton ang mga makawat. Isa pa, kung makahibalo mga makawat nga ikaw ang nagsugid sa ila, hindi ka nila paguntatan kung hindi ka mapatay. Ano? Oh, delikado mga sindikato. Hindi nila pag-ibilin nga buhi pating imo ko rin kag ido. Jun? Wala ko nagalahog.Ganisunda ko. Para ini sa aton kaayuhan. Kung kita nga duwang makakuha sang kwarta, malakat kita, malagyo kita, kag magsugod sang kabuhi sa iban nga lugar. Kung makuha nato ng kwarta, makapakasal dayon kita. Pero Jun, nahadlok ako. Para ina sa aton matahom nga palaaboton. Kinanglan matuman nato ng aton handom nga duha. Amak mo, 30 milyones? Din niya ginatago ang kwarta. Sa kahadiyero May kahadiyero ang hapon. May kombinasyon? Oo Kag siya lang ang makahibalo sina. Wala man na siya gapanugid siya asawa gani. Sang ano? Sang kombinasyon. Amo gali. Oo, Jun. Gani hindi kita makakawat sang iya kwarta. Himulati nga makahibalo ka sang kombinasyon. Wala gani siya nagapanugid bisan sa iya asawa. Amo gali. Oo, Jun. Pero makita mo man kung magbukas siya sang kombinasyon? Oo Pero sa layo lang ko. Kaya nagapaninlo man lang ko sang ila kwarto mo. Hindi ko mamurutan ang numero. Kagdason, nagatabon pa ang lawas ang hapon. Amo gali? Oo, John. Gani hindi kita pwede nga makahibalo sang kombinasyon sang kahadiyero. Amo gali ng problema, Mig? Oo, Ladyo. Amoy ng problema. Hindi makita ni MM ang kombinasyon sang kahadiyero kung mag-abre ang hapon sang iya kahadiyero. May pagi dira, Mig. Hatagan nato sa sang antipara. Inang may pinasahi bra nga grado? Pinasahi nga grado? Oo. Himuan naton sa sang antipara nga may grado. Pareho sang iya bala sang teleskopyo. Ano? Pwede na, Jun. Bisan mga 5 ka metro ang kalayoon, pwede. Makita niya sa gihapon ang numero sa kombinasyon. Migladyo? Mahimo ina? Oh, nga hindi. Ano ba nang ginagamit sa mga sniper, raw? Amo ina, o galing, ang ato ni pahimo ng antipara, inang pahimo nato sa hungod, Mig. Nga ang linte, bila daw iya sang powerful bra nga teleskopyo. Oh. Ate, sige. Amoy lang may pabuhat, Migladyo. Para nga mahatag ko kay MM. Makita niya pirmi nga nagabukas ang kahadiyero ang hapon. Apang hindi niya makita ang numero. Apang sa ginasiling mo nga ina, mahimo nga makuha ni MM ang kombinasyon. Kagsasina, mapos para sa ato ng pagkawat sang amo nga kwarta. Maghulat ka lang, Mig. Kay pabuhat ko ina. Maghulat ka lang. Chay Teresing, may sugid ako sa imo. Oh, ano ina, Idelberto? Isaylo na ako sa amon headquarters dito sa Banwa. Ha? Matuod? Isaylo ka na. Ang buot silingon, maayo ang imo record sa pagkapulis. Kag amo ina,
nga pasakaan nila ang ranggo mo? Ambot lang, Chay. Kabay pa eh. Ati, saan o ka masaylo dito? Sa madason pa nga si Mana, Chay. Kag sa diin ka madayon? Sa police headquarters man dito eh. May quarter ang off-duty ng mga pulis. Pero mapauli lang ko dire kada tapos bulan. Ati, oo, Idelberto, pauli ka gidiri, ha? Para nga hindi kami pagidawon sa imo. Nakahibalo ako. Nga isa ka promotion ini pag-transfer sa akong sa bago kong assignment. Kag bisan paano, medyo masaka naman sining akong sweldo. Kag nadumduman ko naman si Manong Jun. Nadumduman ko nga amon kabudlay sang una. Kay wala kami sang kwarta. Kag hinali man lang nga nagbulagay kami ni Nong Jun. Wala na sa may nakasugid sa akon. Kung ano nang natabo sa iya. Kung tani, madumduman lang niya ako. Kung tani, tumano lang niya ginsiling niya sa akon. Nga mabalik siya. Mabalik siya. Agud ko haon ako. Naglakat lang ako nga nag-aisa nun. Pagkadto sa buhol. Nga wala na kami nagkita ay. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge
Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Tungod madali na lang nga magpauli si Mimi kag Vilma sa pagbakasyon diri sa amon balay. Ginpakamaayo ni Mimi nga mag-istorya kay Nunoy Bini bahin sa mga inagyan niya sa iya kabuhi. Kag nalingaw man si Tuto Bini sa pagpamati sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Vilma, bugtaw na. Adlaw na ho. Natuyo pa ko. Nalipat ka na? Madyaging pa kita. Hindi lang ko anay mag-jogging subong Kailangan gidya sang pamatsyag kuya. Dari na lang ako karon malibot-libot sa garden. Ate, sige Ako na lang gani isang madyaging. Pero buwas, kinanglan makaupod ka na ha? Oo Pamatsyag ko. May nagasunod sa akon. Padulog ko, be. Hala. Si Bendoy? Siya nagasunod sa akon? Naga-short siya, ho? Kag naga-running shoes? Hi. Ay, nag-jogging man ako. Kag nakita ko ikaw, gani naglagas ako sa imo. Wala makaupod sa akon si Vilma Amo ba na? Pwede ba lang makadungan ako sa imo sa pag-jogging? Mas manami ko na kung may kaupod ka sa pag-jogging Aba, oo. Dali na. Sige. Yes. La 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 la. La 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 la. La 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 la
Do sa lain na ina ah. Sang primero, magkaupod lang ka mo sa pag-jogging. Kagdason, masami ko na subong ka mo makita nga naghambalanay nga duha. Hindi pagkalimti nga may Becky na balain na nga nagahulat sa iya. Hindi no. Gintuman ko lang ang ginsiling ni tita nati. Nga lingawon naton siya. Agod hindi siya matakan samtang nagahulat siya sa iya nobya. Ay, nga wala pa gali magabutang nobya niya, haw? Wala ka nagadali. Pamangkuton ko siya. Pumatsyag ko bala sa imo. Doon nagapangimon ka pa ya kay Vicky. Ano? Malisyusa. Ano pala natabo sa akon man? Hindi madula sa akong kaisipan si Bendoy. Nakita ko nga mapuot siya. Kag mamagan ang akong puot sa iya. Ay, nagpamatod na ako nga hindi magsapak sa mga lalaki. Apang daw sa sunlog nga nagasalot sa akong kaisipan si Bendoy. Ay, ari naman. Nagkuba-kuba naman ang akong tugan kung matumtuman ko si Bendoy. Hindi gid pala ako matudla. Hindi ah. Nagpangako ako nga hindi na masulit ang natabo sa akon. Bangod lang sa isa ka lalaki. Hindi na. Hi, Bindoy. Hi, Bill. Bill, wala ba kamusan katuan karon ni Mimi? Aba, wala. Nga aman. Hagaran ko kung tani ka mo nga magwa. Magwa? Sa diin. Ang buot mo bala silingon? Sa syudad? Oo. I-treat ko kamo sa dinner. Wow! Dinner? Matuod ka, Bindoy. Ay, Kwan, ugaling. Wala kami isang kwarta. Ako ang nagpanghagad. Siyempre, kundi akong taya. Ay, makahuluya man naman. Hindi man siguro Siling ko basib na ko natak-an na kamo diri ni Mimi. Gani, malagaw-lagaw naman kita. Magwa kita bilang friends. Ate, sige Hambalon ko si Mimi. Thanks, Gidville Bendoy, ginsugiran ako ni Vilma nga itreat mo kami sa gwa. Akong mahibalo sa sikad nga sakyan naton pagwa diri Aba, hindi na kinahanglan. Ginalam ko ng auto ni nung Placido. Kag napasugot man siya. Ano kay kagamay abis ang owner type Kag hindi kita makaigo nga tatlo. Nagulam kagali sang auto ni Tito Placido? Oo. Siya pagani nag-offer sa akon nga dalong kong sarakyan Tugod wala man niya ginagamit. Amo gali. The best gidya bala si Tito mo. Bendoy, salamat gida. Ang matuod. Naburingan kami ni Vilma diri. Gani salamat sa imo pag-imbitar sa amon nga duha. Wala sang kaso Ay, Bindoy, hindi ka lang magpanugid kay Tito Placido Ang ngayan kagid bala sang auto niya. Ang ngayan kagid magdala. Pumatsyag ko gani. Daw ikaw ginatag iya sina. Kag hindi sinong Placido. Aba hindi Hindi man makahuluya kay nung Placido. Hindi ka magpati sa iya, Bendoy. Nagkapasip-sip lang na siya sa imo para nga imbitaron mo kami liwat. Aba, all the time, Mimi. Kag maayo man ini nga magwa kita. Para ba lang may handumanan man kita nga hindi malimtan, haw? Ako iya,
isulat ko ginaya sa akon nga diary. Amo na lang ang kalipay sang duha, sang ginhagad sila ni Nunoy Bini nga maglagaw sa syudad. Gani gilayon nga nagupod ang duha. Apang padayon man nga nagapakuno-kuno si Nunoy Bini, sa pagpadayon ko pagid. Ato na sila Placido, ho? Oo man, ato na sila nga tatlo. Kag si Toto Bini amo naga-drive nga ang matuod yaman to kaugalingon nga auto. Ay, salamat. Kaya hasta subong, wala man gihapon kita mabuking nga nagapakuno-kuno lang kita nga manggaranon. Hey, amo gani nga ginakulbaan ako perminati mo. Ano na lang abi kung hinali na lang mag-abot ang nobya ni Toto Bini? Hey, mabuking kita. Gani kinanglan nga makapauli na sila ni Vilma kag di Mimi. Kinanglan makapuli ng hinablos mo. Nagsiling man si Mimi nga tapuson na lang kuno nilang si Mana nga ini. Ano nga tapuson? Nakita ko nga daw nawili na sila diri, no? Tungod ginahagad na sila ni Nunoy Bini nga magwa-guwa. Kaga-enjoy man sila. Apang nakahibalo man si Nunoy Bini, nga nagapakuno-kuno lang kita. Dapat gani, mabulig siya, nga hindi mawili ang duha nga ina. Agud nga magpauli na sa ila. Pero tanawa balaho, kinhagad pa niya nga maglagaw sa gwa. Di kundi, nawili man si Vilma kag si Mimi. Oo, no? Ay, paano na lang gali kung mag-abot ang nobya ni Toto Bini, no? Ay ambot, siya na yang magpalibog, dira eh. In-order mo, Bindoy. Basi kung maputo ka na sini. Aba, hindi naman. Dumawili na kami ni Mimi. Basi kung hindi na kami makapauli sa Mindoro sini. Hala, sige papatiha gida si Bindoy. Pate, kasi na sa iya Bindoy. Palalahog ng inang si Vilma, no? Mapauli kami sa hindi madugay, Oy, hala, may isa ka matahong nga chicks nga malabay sa aton lamesa, ho? Kag ginatulo ka niya, Bindoy. Hi, Ben. Oh, hala, Bindoy, ginbugno ka sang babae nga ato. Wala mo siya ginsapak? Ato? Wala ko makakilala sa iya. Siguro nasa ala niya ako. O sige na, makauna kita. Pagkatapos, malagaw kita dito sa park. Ang park na dito sa Higas ang Baybay. Nagabaligya sila dito sa mga manami nga Diyos nga pwede na tumiinom-inom samtang nagalakat-lakat kita hasta sa pagsarop sang adlaw. Ay, wow! Do sa maanad, dagig kami sina ni Mimi, ya. Ay, ibilin ko anay ka mo diri sa makadali sa bench, ha? Kay makadto ako dito sa may tiyanggi nga nagabaligya sang mga borloloy nga ato, ho. Madali lang ako, Halong, ha? Basi magtalang ka. Bye! Abi mo, naluyagon kong pamaagi sa paglahog ni Vilma.
Born joker siya eh. Amo may nang nakita ko sa iya, Bendoy. Ay, ho, gali. Hmm? Abi mo, kaayo gid bala sa imo, Bendoy. Kag hindi ko malimtan ang kaayo mga ini sa amo ni Vilma. Halando mo na nga amon pagbakasyon diri kanday tita nati. Kay nakilala ka namon. Amo man ako, Mimi. Pagitaon ko ang kamaradiri naton nga ini. Kag hindi ka magkalipat, ha? I-regards mo ako sa imo fiancé. Of course. Makaabot na sa iya. Kag salamat gid, Mimi. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Ang balitang
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa ang mga balita dari sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes, Petsa 27 sa bulan sa Enero 2022. Una kita mga kabombo sa aton si mga headlines. Lalaki nga ginpatay sa may Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod kagabi. Miyembro sang Aki Quadra Robbery Group. Bacolod Police Station 2 nagapati nga mismo mga miyembro man sang Aki Quadra Robbery Group ang naga-ilinaway. Samtang dugang nga narcotic detection dogs ginalauman nga mag-abot sa Coast Guard Station, Negros Occidental. PDEA nagapati nga wala sang shabu nga nagahalin sa sulod mismo sa New Bilibid Prison, kundi ka-transaction lang sang madakpan nga drug personalities. Bacolod City officials handa na nga mag-istorya sa mga opisyalis ng provincial government sa Negros Occidental angon sa uniform nga travel protocol. Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz nagpanindugan nga wala sang layi nga nagadumili sa provincial government nga mag-hire sa mga empleyado nga taga Bacolod. Samtang 4 ka kabataan nga ginabandonar sa ilang ginikanan nga miyembro sang NPA ginbuligan sang LGU sang Calatrava. Amoy ato mga kabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa Maritali na sa ato nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapaunang nga balita, miyembro sang Aki Quadra Robbery Group ang lalaki nga ginpatay sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, pasado las 10 kagabi. Sunod sa kay Police Lieutenant Janito Pastrana, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ginkilalang biktima kay Donald Joseph Casiano Jr., ka-residente sang Glendale Homes, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Natubod ang ngalan sini paagi sa identification cards nga na-recover sa mga polis sa sulod sa iya silisakan nga gray nga Toyota Wigo. Base naman sa investigasyon sa Bacolod Police Station 2, miyembro man ni si Casiano sa Aki Quadra Robbery Group. Apang ginasuspetsuhan ini sang ilang nga mga kaupod nga hindi tampad sa ila. Kagabi, nagbisita sa balay sa mga raffles nga kaupod man sa leader sang grupo nga si Aki Quadra nga ginabdak sa barangay Vista Alegre sa Enero 8 kag ginpatay sa barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Manumduman nga ginpatay sa Lionel kag Jundel Raffles ginbaklid kag ginbilin sa kampo sang Tubo sa may barangay Blumentritt. Sang iyara sa balay sa mga raffles sunod sa kay Pastrana, nagluntad ang hindi pag-intindihanay sa mga miyembro sang grupo gani ginsunod sini sa mga suspetsado kag intero samtang nga pakadto sa iyang salakan. Na-recover naman sa crime scene ang pila ka mga basiyo sang caliber 45 pistol. Sunod sa mga nakakita, nagsakay ang mga suspetsado sa motorsiklo sa ila nga pagpalagyo. Biktima, nakasto na tayo namatyan. Bisita sa mga namatay. So, sige, good sir. Daw grupo yaman. Daw hindi ko na pagintindihan ay. Kaya daw may information nga daw ginasuspisan sa sangiban nga mga grupo. Nga siya ang tiwalag. So, pagwa niya kagapon, may ginsunod siya kag may gabantay ng daan. Dito sa district. Ang kamay sa pagpag ni Police Lieutenant Janito Pastrana, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Wala man ginapanginwala sang pamilya nga miyembro sang Aki Quadra Robbery Group si Donald Joseph Casiano Jr. nga residente sang Glendale Homes, Barangay Granada, Syudad sa Bacolod, nga ginpatay sa Purok Sigay, Barangay 2 kagabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ginpahig sang pamilya nga nagatrabaho si Casiano sa JNT Express kag nakit-an man ini sa iyang identification cards. Apang wala man ginpanginwala sang pamilya
pamilya nga abyan sang biktima ang leader sang robbery group nga si Arnold Aki Cuadra. Suno kay Pastrana, wala sang previous criminal record si Casiano. Sa Police Station 2 pang nagatuhaw sa intelligence community ang pangalan sini. Ang Toyota Wigo nga dala sini kagabi sa Purok Sigay ang nasiplatan man sang Enero 9 sa lugar kung sa tingin nasapwan ang bangkay ng Lionel kag John Del Raffles sa barangay Blumentritt, Murcia kag sa likod sang Trinity Christian School sa barangay Villamonte kung sa diin nasapwan ang bangkay ni Aki Cuadra. Suno kay Pastrana, ginalantaw sang otoridad nga mahimo nagailinawa ang mga miyembro sang grupo gani sila man mismo ang nagapatyanay. Sa karon wala pa sang suspetsado sa krimen. Yung pamilya niya mismo, gaubra sa GNT Express. Ay na, makonfirm ka na kay may ID kagapon nga nakita. Pero, wala nila ginakaila nga ini ang biktima, grupo man nila ni Aki Cuadra Group. Nga muna nga amigo niya ining si Aki Cuadra. Babase sa record ta daw, wala di siya, wala sa some previous arrest record. Ang kaban sa pagpayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana, Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2, samtang kaina sang udto. Ginrelease na sa mga pulis ang salakyan niya gingamit ni Casiano kagabi, bangod nakapangalan ini sa iya nga utod. Samtang ginalauman nga sa masunod nga may adlaw, may mag-aabot nga dugang nga Coast Guard working dogs nga gamiton sa mga pantalan sang barko sa probinsya sa Negros Occidental. Sa manumduman nga 3 ka kilo nga suspected shabu ang intabok sa Bacolod humalin sa Dumanga sang Lunes ang na-detect sang drug sniffing dogs sang Coast Guard Station Negros Occidental. Gani nadakpan sa daya Azlani di Sumangkop Uzman, residente sang Lopez Hines Street, Barangay 31, Bacolod City, kag Jelani Muhammad Ambulo, residente sang Villa Angela o kon Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Bacolod City. Sunod sa kay Coast Guard Captain Ludovico Librilla, ang commander sang Coast Guard Station Negros Occidental, may narcotic detection groups ka explosive detection dogs nga nakadeploy sa karon sa mga pantalan sa probinsya. Ang selection process para sa mga handlers kag ang training sa K9 dogs ang ginaparigay sa National Headquarters ng PCG. Mga dapat nga maayo ang relasyon sa personnel kag sa sniffer dog. Sunod sa kay Librilla, may bastante nga kadamuon sa Coast Guard working dogs sa Negros Occidental kag ginalauman nga may maabot pa bangod may nag-graduate sa training sa nga tilikdan nga semana. Kalabanan naman nga CGWD amo ang German Shepherds kag Labrador apang nagagamit na ang National Headquarters sang small breed nga ido agud nga makasulod sa magamay nga buho. Nagapati ang Philippine Drug Enforcement Agency o kung PDEA nga wala sang illegal nga droga nga nagahalin sa sulod mismo sa New Bilibid Prison, kundi may contact lang sa sulod sang National Penitentiary ang mga durugista nga nakaagi na priso sa Muntinlupa. Naibaluan niya natumod sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o kon RPDEU 6 nga yara sa New Bilibid Prison ang source ng illegal nga droga nga nakuha kay Cesar Pasigay, 47 anyos, residente sang sitio Tulang, Barangay Rizal, San Carlos City nga nadakpan sa tinalikdan nga adlaw kag nakuhaan sang shabu nga nagabalor sang 1,088,000 pesos. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay PDEA Region 6 Director Alex Tablate, pila naka-drug personalities ang nadakop sang ahensya nga mayara sang source sa Bilibid. Suno kay Tablate, hindi malipod nga madamo nga priso sa NBP ang convicted sa kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gani sarang sila nga makaistoryahan na kag makahuman sa negosasyon kung magkailalahay na sa sulod sang prisuan. Ang mga convicts naman ang nagapangita sang makatransaksyon sa gwa sang prisuan agud nga mapadayon ang ilang negosyo. Sa sini nga paagi suno kay Tablate, makalabot sa nagkalain-lain nga bahin sang Pilipinas ang illegal nga droga nga gintransak sa mga priso sa Bilibid kalakip na diri sa Negros Occidental. Samtang hindi pa matupod sang o kung matumod sang Philippine Drug Enforcement Agency o kung PDEA, kung isa lang ka grupo sa mga Chinese ang source sang suspected shabu nga nakonfiskal sa dalagko nga anti-drug operations kung sa diin pareho nga nasulod sa suludlan sang T ang illegal nga druga. Sa interview sang Bombo Radio kay PDEA Region 6 Director Alex Tablate, involvado ang mga Chinese nationals sa kalabanan nga major operation sa Luzon. Sunod sa kay Tablate, imported ang kalabanan nga shabu ang ginabaliga sa Pilipinas bangod na dismantle na
ang mga drug laboratories kag hindi basta-basta nga makapatindog sa laboratorio samtang hindi naman malipod nga Chinese ang kalabanan nga madakpa nagikan sa Golden Triangle o kuna lugar kung sa diin nga gina-produce ang kalabanan nga illegal nga druga. Bangod nga makasulod sa Pilipinas ang bisan sino nga nagapakilala nga turista o negosyante, hindi man matungkad kung ano ang ila mayor nga katuyuan sa pagsulod sa pungsod. Sunod sa PDEA official nga kalabanan nga packaging sa shabu nga makonfiskar ang mga Chinese text apang hindi pa matumod kung nagikan sila tanan sa China. Bangod sini mayara sang sharing sang intelligence ang PDEA kag Philippine National Police agon nga matumod kung sino ang involvado sa illegal nga negosyo. Ginhatagan sang medalya ng kagalingan ng pinuno sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 akon RPDEU 6 nga si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca nagikan sa Philippine National Police o PNP Chief General Leonardo Carlos bangod natukiban nga 500 ka puno sang marijuana ang natukiban sa isa ka plantasyon sa nabukid nga bahin sang Purok Magiyom, Barangay Kudkod, San Carlos City sa Nobyembre 29, 2021. Santo sa assessment sang kapulisan wala sang may nagapanag-iya sang duta kag posible nga ini ang ginapanagiyahan sang gobyerno. Ginabanta na 10 ka kilos ang kabugaton sang ilang nakumpiskar nga may estimated market value nga 38,000 pesos. Sa interview sa Bumbo Radio kay Daroca, ginpayag sining nga sang Lunes na kabaton ini sang medalya ng kagalingan bangod sa nasambit nga accomplishment. Sunod diri hindi lamang ini para sa iya kundi sa bilog nga unit sang PNP. Nagpasalig ini nga magapadayon gihapon ang ilang operasyon batok sa illegal nga droga kag nagahingyo sang suporta sa mga taga Negros Occidental kag Bacolod City. Santo sa ila assessment madako sa karon ng supply sang droga kag shabu sa probinsya sa kag syudad. Magapadayon sila sa pagserbisyo kag paghimo sang ilang nga trabaho kag nagapangabay sa mga pumuluyo nga magsalig sa kapulisan kag himuon man ang ilang nga obligasyon agod nga maprotektahan ang ila pamilya kag komunidad. Monday, loaded ako sa award sa medalya ng kagalingan. Amo na siya ma'am ang award sang naka-approach kami sang marijuana plantation sa Kudkod last November in San Carlos City. Kaya ang gintamnan niya is public land. Pagpapamangkot kita to sa mga barangay official, wala sang panag-iya sang amo na nga lupa. Ang kabayan sa pagpahayag ni RPDEU 6 Head Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Samtang ginakabig sang vice-alcalde sang syudad sa Bacolod nga maayo nga development ang pagkasugot sa mga city officials kag mga opisyal sa provincial government sa Negros Occidental nga magsapol buwas agon nga diskusyonan ang protocol para sa mga biyahero nga nagasulod sa syudad kag sa probinsya. Sa karon nag-require gihapon ang probinsya sa negative RT-PCR test results sa tanan nga biyahero nagikan sa mga lugar nga yara sa idalom sa alert level 3 samtang Bacolod naman ang wala na nag-require sang RT-PCR test sa fully vaccinated travelers nagikan sa Western Visayas kag Negros Oriental. Bangod sini nagpadala sang sulat si Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunadia kay Negros Occidental Governor Bong Lacson nga nag-apelar sang pagsugilanunay agud nga makahimo sang pareho nga travel guidelines kag kahapon nagsabat si Governor Lacson sa sulat sa alkalde nga nagapasugot nga magpadayon sang virtual meeting. Sa interview sang Bombo Radyo kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, normal nga lamang nga hindi magpareho ang desisyon sa tagsa ka local government kay ini ang ginarespeto sang isa kag isa. Ini ang kaangay man sa opinyon sang kada miyembro sang saunayang palusod nga may nagapabor kag nagapamatok apang ginarespeto ang tagsa-tagsa. Suno pa kay Familiaran wala na sang dapat nga punggan sa pagsulod sa mga biyahero nagikan sa pareho nga alert level classification bago nakasulod na ang virus kag mayara na sang transmission. Normal yung sa ating desisyon, nag-differ ang ating opinion. Akseparon ka na niya, respetuhon ka na ang kada isa, no? Sila nag-consult mo na within sa ila organization. Kami din sa Bacolod, nag-consultations man. Pero sa pilihan, may nag-vote no, may nag-abstain, but ang respeto sa isa harap yan. Ang kamay sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor or Vice Mayor Elcid Familiaran.
Ginatag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz nga wala sang layi nga nagadumili sa provincial government nga mag-hire sa mga empleyado nga nagapuyo sa syudad sang Bacolod. Ini ang kasunod sa joint complaint affidavit nga ginsumiter sa Deputy Ombudsman Visayas agud ireklamo ang mga opisyalis sang Kapitolyo bangod sa pag-hire sang 23 ka residente sang Bacolod agud nga gamiton bilang political operator ni former Congressman Albi Benitez sa Bacolod kung sa diin siya ang nagapapili bilang alkalde. Suno kay Diaz, hindi malipod nga may job order casuals nga ginahire sang Kapitolyo para sa nagkalain-lain nga trabaho kaangay sa paghakot sang construction materials, bugas kag food packs para sa mga nabagyuhan kag may mga nagaobra man sa ospital. Ang mga GO suno kay Diaz ang ginhire bilang sila ang mapisan, masaligan sa trabaho kag naga-report on time, wala sa payan kung sa diin man sila nagapuyo. Sunod sa provincial administrator, wala sang layi nga nagadumili sa probinsya nga mag-hire sang taga Bacolod. Sa pagkamatuod, masobra 50% sang regular nga empleyado sang Kapitolyo ang nagapuyo man sa Bacolod. Sunod kay Diaz, hayag nga panghilabot sa provincial government ang ginahimo nanday Attorney Marcos Vaflor bangod siya man ang nag-file sang disqualification case bato kay Benitez sa COMELEC. Panindugan sa provincial administrator hindi makontrol sang Kapitolyo kung ano ang aktibidad sa mga empleyado pagkatapos ang 8 ka oras nga duty. Employees na diri sa Kapitolyo, regular employees na kita pumudan, no? Sobra 50%, no, ang regular employees, no, taga Bacolod. Waay siyang layi na palang hindi kita mag-hire sa taga Bacolod kay probinsya yang aton nga employer. Wala sila sa mga kalayi. Pinalagpat na iyang mga argumento. Ang kaban sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Dugang balita na talana nga magapadagayon sa strike ang magkatapos ng Seneco Union of Rational Employees o CONCUR na nungod sa wala pagyapon mahatag nga collective bargaining agreement ukon ng CBA. Sunod kay Stephanie Montaner, ang head sang CURE, ang coverage kuntanit sang CBA ang humalin Hulyo 1 tuig 2017 tubtob Hunyo 30 tuig 2022. Apang santo naman sa National Electrification Administration ko ng NEA Memorandum 003 sang tuig 2014, ang tanan nga CBA ang sang isa ka electric cooperative sang union ang dapat nga mag-agi pa sa approval sang Annual General Membership Assembly kung AGMA. Paatag ni Montaner nga sang maprobahan ng CBA sang Mayo 21 tuig 2021 ang sang Setyembre 26 pa antes sa permahan sang AGMA. Kalakip sa CBA among 5% kapag saka sa sweldo sa makatapos ng CURE kada duha ka tuig, additional nga CURE allowance nga 500 pesos, additional nga educational allowance nga 2,000 pesos, kagindugang sang management kasubuman ang loyalty benefit nga mabaton sa mga empleyado nga nagadangat na sa napulo, 15, 20, 25, 30, kag 35 katuig nga serbisyo. Gindumdum naman ni Montaner nga kasunod sa paaprobal sang AGMA sa Setyembre 26 tuig 2021, nagpadigay ng mainisang meeting kung sa ring ipayag sa management nga wala sang budget ang Central Negros Electric Cooperative o kung SEDECO kag mag-request pa ang maini sa supplemental budget sa NEA. Naghulat naman ang mainitubtub sa ulihing nga meeting sa Nobyembre 2021 o kung sa itong petsa 29 sa Nobyembre sang 2021 apang wala man sang nakasugdan sang Desyembre 9. Naghuman ang mainisang General Assembly resolution nga nagapanugot ang mga miyembro nga mag-file sa notice of strike kay ini ang na-file sa Desyembre 27. Sunod sa kay Montaner, Hulyo 1 tuig 2021 ang effectivity sang salary increase nga nagadangat sa 4 million pesos sa kabugusan nga 322 nga CURE members. Apang magadangat naman sa 30 million pesos kung nilakip ng tanan nga benepisyo. Suno pa kay Montaner, nakangop man ang maining nga may COVID-19 pandemic kag nag-igo pa ang bagyong Odette sa Desyembre, ganihingyo lamang sa maini. Nga bisan ng CBA lang ang maimplementar kag staggered basis na lang ang paghatag sa differential. Sunod rin sa distribution supply, metering, pagkakuwaon ang gamiton nga pundo. Patag naman ni Montaner nga sa pag-file sa notice of strike
Sang Desyembre 27, makaligad sang 30 kadlaw, mag-file naman ang mainis ng strike vote nga patigayuno na sa Sabado, Enero 29. Sa tiyon nga mayoriya ang magaugyon, igapasa naman sang cure ang minutes sa strike vote sa National Conciliation Mediation Board o kuna NCMB kag makaligad sa 7 kadlaw. Amo na ang pagpatigayon sa strike sa Union. Patang sini nga hindi sila mag-report sa trabaho ka magatiner lamang sa gwa sa Seneco. Naibaloan nga ang cure ang ginabugusan sa mga linemen, meter reader, desk collector, teller, kag clerical personnel. Gani sa tiyon nga hindi ang maini magtrabaho, makitaan nga mabiyangan ang operasyon sa Seneco. Ay katsindi makamis ang pandemya nga ginatubang subong naton kag nagbagyo pa bisang Disyembre nagpasugot kami nga implement lang ang CBA ang diferensyal ya istoryahan ta na pasugot kami nga staggered lang sir sa DSM na siya sir ginakwa sir. Ang kabayan sa pagpayag ni Stephanie Montaner, head sa Seneco Union of Rational Employees or CURE. Ginatag sang OIC General Manager sang Central Negros Electric Cooperatiba kon Seneco nga kinahanglan niya mapasaka ang collective efficiency sang kooperatiba agud nga may kuhaan sang collective bargaining agreement kon CBA nga ginahingyo sang Seneco Union of Rational Employees o kon CURE. Aminado si Engineer Jose Tanyungon nga may CBA nga ginaprubahan na sang Annual General Assembly kon General Membership Assembly o kon AGMA sang 2021. Apang antes pa man ang AGMA, paatag ni Tanyungon nga may nadiskusyonan na nga dapat magkuhaan sang pondo akon dapat may kuhaan sang pondo kag inipaagi sa pag-improve sang collective akon collection efficiency samtang nagfile naman ang CURE sang notice of strike sang Disyembre 2021 kon sa diin yara sa tunga sang krisis sang Seneco kasunod sa pagpatigan sang restoration sa mga nadulaan sang kuryente tuga sang bagyong Odette. Gilayon man niya nagpatawag sang meeting ang National Electrification Administration o NEA ilabi na nga wala nalakip sa budget sang 2021 ang CBA gani naghumana lang sang supplemental budget ang Seneco kay gini ang ginpadala sa NEA sang Enero 20, 2022. Nagsabat ang NEA nga may patigayunon nga adjustment sa budget para sa 2022 kung sa diin iga-adjust ang salaries and wages kay mga benepisyo agud niya makasulod ang CBA. Apang kondisyon sang NEA nga dapat mapasaka anay sang Seneco ang collection efficiency. Nagapatigayan naman sang pila ka mga meeting ng National Conciliation Mediation Board o NCMB sa idalom sa Department of Labor and Employment o DOLE. Nahibaluan nga sang 2021, yara lang sa 92% ang collection sang Seneco samtang ginahingyo naman nga dapat malabot bisan ang 95% lang bangod imposible sa mga ini nga makuha ang 100%. Patag ni Tanyungon yang ila collection ang ginabayad Manila sa generator sang power sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP kasubong man ang sweldo sang empleyado dugang pa nga hindi man makumpleto ang koleksyon bangod may mga konsumidor nga hindi makabayad nga nagapasugot na lang nga mautdan sang kuryente. Naibaluan sang Sabado Enero 29 magapatigan sang strike vote ang CURE kung sa diin kun magadaog ang mayorya nga yes patigayunon ng strike makaligad sang 7 kaadlaw. May patigayunon man nga meeting ang NCMB subong nga adlaw agad nga istoryahan ang issue ilabi na nga makatuga ini sang pagka-paralyze ang operasyon sang kooperatiba. Pahayag sini nga kung wala sa magatrabaho, maparalyze ang operation sang Seneco kag wala sang maga-repair in kaso nga magka-problema sa linya. Kung wala sang maga-repair sa guba nga linya, ang mahimo na lang nga solusyon sang Seneco among i-shutdown ang bilog nga feeder line. Pasalig naman ni Tanyungon bisan ano pa ang kadako, bayaran gid sang Seneco ang CBA sa mga katapo sang CURE. Sigurado gid na sir nga maparalyze ang operation sang Seneco kay ang amon nga mga lineman na sang cure in case nga may matumba da nga poste or may arada ma-wire down wa sina sang may mag-repair since kado gidi na ang himuon ta sina ayati shutdown ta ngaton nga feeder line wala lagi na mahimo to sir sample ang wire down mo is primary may tawo kami sir sa substation nga maka-shutdown sina kay amon nga tawo sa substation contractor. Ang kabayan sa pagpahayag ni Engineer Jose Tanyungon, ang OIC General Manager sa Seneco. Samtang nakabato naman sang bulig na gikan sa local government unit sang Banwa sang Calatrava paagi sa pag-facilitate sang 79th Infantry Battalion
ang apat ka mga kabataan nga ginabandonar sa ilang mga ginikanan nga mga miyembro sa New People's Army. Sa interview sa Bombo Radio kay Colonel J. Javines, ang commander sa 79th Infantry Battalion sa Philippine Army, tuwing 2020 sa ginbili ng mga ini sa mga armadong mga persona ang ginapatihan katapos ang makawala nga grupo nga kaupod man sa ila amay sa nagkalilain nga mga lugar antes nga nakalabot sa Calatrava. Sunod kay Javines, sila ang nagikan sa gihulngan Negros Oriental. Ang apat ka mga mag-ululutod ang nagaedad 16 anyos, 15 anyos na 10 katuig kag 8 katuig kung sa din tatlo diri ang lalaki ka isa ang babayi. Gin sa pupo naman sila sang isa ka mag-asawa nga ang mga kabataan ayara na sa abroad kag luwas sang probinsya kag diri nila manabatyagan ang pagpalangga sang pamilya. Sunod diri pangabot nila sa Calatrava, madamo pa ang mainisang pilas kag ang mag-asawa nga nagsapupo sa ila amo man na nagpabulong sa mga ini. Sunod pa kay Javines sang Lunes, gin-interview sang DSWD sang banwa sang Calatrava ang mga kabataan kanibaloan nga wala sila naga-eskwela. Ginatagan manini sang food packs, mga bayo, tsinelas, kag ginalantaw kung sarang nga mapasulod sa Sustainable Livelihood Program kag Scholarship Program. Sunod diri, pagabuligan sang Calatrava LGU ang mga kabataan nga maka-eskwela kag makasurvive. Pagatagan man ang nagsapupo sa ila sang bulig kapaday ng mga ini nga igamano sang DSWD. Ginaproseso man sa karon ang pagparehistro sa mga ini sa Calatrava LGU. Sang gipamangkot ang mga ini kung luyag pa nila magbalik sa Gihulngan City, hindi na luyag sa mga kabataan. Kagluyag na lamang nga magtiner sa mga nag-adoptar sa ila bukod diri nila nabatyagan ang pagpalangga. Ginalay gaya naman nila ang 16 anyos nga subang nga hindi magsulod sa makawalang nga grupo kaangay sang ila iloy kagamay. So, gin-facilitate lang natin na mabuligan sila. So, ang apat ka mga bata, no, ang pinakamagulang sa 16 years old, 3 ka lalaki kag isa ka bayi. Doon sila sa Hilubang. Naligan nga daw mga 2 days ago. Ginupod natin DSWD sang Calatrava. Ginangapat, in-interview sila. Ang kamay sa pagpahid ni Colonel J.J. Javines, Commander sa 79th Infantry Battalion sa Philippine Army. Kag sa ato na katapusan nga balita, pabor ang pinuno sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army sa ginduso nga iga-localize ang peace talks. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Army Major General Benedict Arevalo, ginpaigsini nga maayo kon mangin pulisa ang ginaduso ni Presidential Aspirant Senator Panfilo Ping Lacson nga i-localize ang peace talks. Naibaluan nga santo sa pahayag ni Lacson nga ang localized peace talks ang maayo nga paagi sang gobyerno sa pagdeal sa insurhensya sa idalom sang iya nga administrasyon. Suno kay Arevalo, mas mahapos ang pag-istorya sa Philippine Army sa mga lideres sa New People's Army sa ground kumparar sa national, bangod madamo sang demand kag wala man mahibaluan ang agenda sang national leader sang NPA. Suno sa 3rd ID Commander, natilawan na sini nga himuon ang local peace talks sang ini ang brigade commander sang 2019 kung sa diin madamo sang nagsurrender sa syudad sang Escalante. Suno kay Arevalo, kung tanan nga local groups ang NPA ang malinong, dako ang mangin impact sa national. Nagpanugyan man ini sa NPA nga mas maayo nga magbalik sa sabak sang gobyerno bangod wala na sang pakadtuan ang ilang ginapakigbato kag kun magbalik ang mga ini sa sabak sang gobyerno makapangabuhi na sang normal kag malinong. We have been pushing for that. Kahit nung nasa brigade commander ako, yun ang pinupush namin na peace talk. That's what we did doon sa Escalante. Kaya marami tayong surrenderies doon sa Escalante. Remember no 2019 nung nandun ako. At maganda kasi makipag-usap dito sa mga sa doon sa national. So magiging localized ang peace talk. Mas madaling makausap ang mga commanders nila on the ground. Ang kabayan sa pagpayag ni 3rd ID Commander Major General Benedict Arevalo. Philippine Standard Time, 33 minutos na ang nakalipas sa takna las 5 sa hapon. Amoy at tumakabombo ang kaundan sa ato nagapaunang nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panublikan ang aton si mga headlines. Lalaki nga ginpatay sa Purok-Sigay, Barangay 2 syudad sa Bacolod kagabi, miyembro sa Aki Quadra Robbery Group.
Bacolod Police Station 2 nagapati nga mismo mga miyembro man sang Aki Quadra Robbery Group ang naga-ilinaway. Samtang dugang nga narcotic detection dogs, ginalauman nga mag-abot sa Coast Guard Station, Negros Occidental. PDEA nagapati nga wala sang shabu nga nagahalin sa sulod mismo sa New Bilibid Prison, kundi katransaksyon lang sang madakpan nga drug personalities. Bacolod City officials handa na nga mag-istorya sa mga opisyales sang provincial government sa Negros Occidental angon sa uniform nga travel protocol. Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz nagapanindugan nga wala sang layi nga nagadumili sa provincial government nga mag-hire sa mga empleyado nga taga Bacolod. Samtang 4 ka mga kabataan nga ginabandonar sa ilang ginikanan nga miyembro sang NPA ginbuligan sa LGU sang Calatrava. Amoy ito mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw petch sa 27 sa bulan sang Enero 2022, Huwebes kita nga adlaw. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports Afternoon Edition o po naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Sacan kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga gipadala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasaw naman ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, kahoy. Kahoy nga naglaksam sa dalan, ini siya ang nag-isahonon lamang, ugaling nangin isa ini, kaupang agud masiminto ang iya ginatungtungan. Ang pagkuha sini sa barangay ang ginresolusyonan, apang sa konsiho ini ang ginbalibaran. Siling ni Councilor Lopez dapat ini ang salbaron, pwede lang gyapon magtindog kay ang dalan simintohon. Maayo man kung tani ini nga katuyuan, kabahin sa pagpangapin sa mga kakahuyan, apang nga ang mga primera klase nga kahoy sa tubang sang daan nga airport, hinali lang ginpang tapas kag ginpang gabot. Amo kung tani ato nga mga kahoy ang dapat pangapinan, kay wala man ini nagsablag sa igad sang dalan. Samtang ining nagaisahanon, tudo ang himuon nga proteksyon. Siguro bangod wala sang may nagka-interest sa iya nga tabla, hindi pa masyado kahamtong ang lawas niya. Mahuyang kung himuon muebles nga malahalon, kay ini ang sarang lang mapanggatong. Kuno hindi pagidman sablag sa dalan, jutay lang ang mga nagaagi nga salakyan, apang paano ang matabo sa palabuton, kung magsako na ang ina nga dalanon. Amo pabalak kag aton ini kuhaon, kung bisan ang iya kaugatan naghalit na sa siminto nga porsyon, sang dalan nga ginaagyan sa madamo nga mga salakyan. Ang ini ang pangunahuna nga pananawan nga ginpadala ni Antonio Villaester sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 49 minutos, nakaligad stock na alas 5 sa hapon. Welcome mga Pinas Pagpalagan, Chief Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition, pang Huwaybas Edisyon Chief Platuntunan, petsa 27 sa bulan sa Enero. Kamusta na mo, welcome na mga suki nato, welcome nato sa mga kabombo sa kabuusan sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, of course, mga suki naton sa mga bano kasunod kag ang mga nakatutok ron live sa aton sa FB, sa aton sa YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makita na nila. Mabatian nila ito pagpalagan siling hapon, siyempre tuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Kaupo dyan tagsadiri kahapon, Bombo Dennis Rubicano. Mga balita, sa aton sila mga nagapaw ng mga balita lokal, Bacolod City Police Office, nakabaton sang Silver Eagle Award. Bangod sa nga mayong performance sa aton sila kapulisan, samtang top most wanted person, nga may kaso nga 4 counts of rape, arestado dito iya sa may syudad sa Kabangkalan. Pamilya sang pulis nga napatay sang masunog ang ilabalay sa may syudad iya sa Talisay, nakabato na sa iya sini nga insurance claim. Sa aton sila balita sa palibot iya sa pungsod, dugang pa nga sa 118 kama Omicron cases sa pungsod, ang na-record sa DOH 477 diri mga local cases. Kag Senior Deputy Executive Secretary Michael Ong kinapuwento Presidente Duterte bilang Associate Justice sa Court of Appeals. Sa balita naton gikan sa lawas ang pungsod, makabilang 5 ang patay sa isa ka membro sa National Guard dito sa Ukraine ang nagapanglutang. 5 kaiban pa ang samaron sospechado, padayon nga nagapangita sa mga otoridad. Sa mga balita ang aton gaan pagtibod, balita ang aton ibalon sining apong palagan siyempre tutunan Bombo Report sa Afternoon Edition. This time ko aunta ng mga balita, madulong ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Anong pinaka-latest nga update sa itong si Juan Blas, si Johnson Garfield, itong ginabdak, sobrang sa kasmana, ang nagkaligad dito sa may syudad sa Bago, although why ninihay niyo ipagid mga kabinan. Pila pagid ka mga balita, nga matipon na ipon ni Bombo Carla, defensor, siling hapon, siya pagpalagay siya platuturan Bombo Report sa Afternoon Edition. Kamusta ang palibot sa syudad sa Bacolod? Sining adlaw,
daw mapulo paang aton sining tiyempo, mainit aton sining atong ya temperatura since gabi, no, tubtob sining adlaw ya mainit na aton sining temperatura. Sige na, 52 minutos na nakalabay, start na alas 5 sa hapon na si Bombo Carla. I-check na yung mga balita, no? Yan ang tipo ni Bombo Carla may defensor, no? Kaya daw ay pag-aid to update ng bago City PNP sa sining pag-abduct, pag-missing, sining ni Johnson Garfield. Nas likod ti pila na, sukat sa kasmana na, sobra na gani. Sa abduct siya sa mga sibilyan, nakasakay sa motor kayo sa salakyan dito sa may area sa syudad sang Bago. Yung pamilya way magyapon way magyapon komunikasyon nga nabaton sa biktima or mismo sa mga nag-abduct sa sining nasambit yang persona. Hindi na nasahihan after ang masobra sa kasmana ang ginkuha sa mga lalaki nga wala makilala, away balani ti pamilya iti ga kwagapon ga agonia, kundi na ining si Johnson Garfield, especially iya sining live-in partner nga ti waygid sa ihibalo sa kaimtangan or di na ang whereabouts sa iya sini iya nga live-in mga kibanan. So sa pakinya ko ng report sali si Bombo Carla may defensor sa patrol. Bombo Carla, may hapon, kamin. Yes, this live kita diri subong no sa Dalan Lacson, Bobo Dennis kag padulong kita sa isa diri area diri sa may Dalan Lacson. Mangod nga may kita information nga may sang isa ka salakyan nga natumba Bobo Dennis sa mo ni subong aton sige nga hibaloon diri sa may area sang Lacson Street, Hernais Street, Bombo Dennis. Ang hindi diri bala nga sa isa nagdiri bala ka Chinese school, Bombo Dennis. So mayari na diri isa ka vehicular nga nagalungkad, Bombo Dennis. Subong nga kuwakin kita sa nga agyan nato no kay medyo ma-traffic diri sa subong bangod nga ato pa to sa area po posible nga ato pa to sa area Bombo Dennis bangod nga ang dalan is ma-traffic sa subong Bombo Dennis diri sa may area sa Dalan Lacson, Bombo Dennis. Sige, samtang nag-proceeding ka sa area, Bombo Carla, ano na pinaka-latest nga update sa pag-abduct sa kay Johnson Garfield? Yes, Bombo Dennis, sa pagpangusisan nato no sa Bago City Police Station, Bombo Dennis, sa subong wala pagidini sila sa hibalo no kung sino gid ang nag-abduct no kay Johnson na Garfield, Bombo Dennis, pero dugang sa ila sini nga investigasyon isa ka drug personality ini si Johnson Garfield Bombo Dennis sa subong gina-verify pa ini sa Bago City Police Station kung ano ka matuod ini nga isa siya ka drug personality pero upod ini sa ila subong nga investigasyon sa sini nga mga tinion Bombo Dennis kitigin padulungan Manila no ang live-in partner sini ni Johnson Garfield pero wala sang may ihatag nga information no o kung may ara bala sang nag-contact sa ila kung din ining si Johnson Garfield Bombo Dennis so far dumalagot madalaga ng manuwik ang pagka humalin sa pag-abduct kay Johnson Garfield Bombo Dennis. So Bombo Dennis pamatian bala nato no ang pahayag gikan kay Police Master Sergeant Erwin Hamandre, investigator on case. Asod na ma'am, wala pa kami update ma'am. Kasi sa pag-abduct ko sa iya, wala din ma'am. Kaya posible yung agyan to ma'am sa nag-abduct ma'am sa lakyan, wala na siya ma'am kaagi. Puro wala si CCTV yung nagyan na rin. Hindi na mong ma'am, hindi pagkadto. And then posible man sir, nakilala ni Garfield ang nag-abduct sa iya? May possibility ma'am. Kaya kilala siguro. So subong sir, ni subong sir ang ginalantaw din sir nga rason sa pag-abduct ini sa iya? Ang ginaano namon ma'am nga investigation ma'am nga isa sa ma'am sa drug personality. Hindi man ma'am dire sa Bago, bali lang din sa sa South. Okay, so amo pa nang gina-verify niyo sir? Muna pa man gina-verify din namon nga information sa asod now. With regard sa information sa pamilya ma'am, nagpalawak sa nito, ilang man sila mga knowledge pati sa activities ng ilang bata ma'am. Ilang ay mata. With regard sa itong live-in partner, nag-conduct na kami investigation sa Alinaon.
Wala mo sa information nga mga hatag sa amon na kita mo subong, ginapadaluman kita mo sa investigasyon. Bobo Carla, isa sa mga ginatanaw nila posibilidad or confirm na nila nga ni si Johnson Garfield, isa sa mga drug personality. Yes, amo na Bombo Dennis no ang gina-verify sa Bago City Police Station kung ano gini ka matuod ini nga isa ka drug personality ini si Johnson Garfield Bombo Dennis. Wala man sing motibo ginabi Bombo Carla nga i-abduct siya kag almost o sobran sa kasmana gani nga may pabalaan na kundi na ini si Johnson Garfield kasi so makakaso lang ti Bombo Carla nga ginapangatubang niya do ka nabol ang rason nga i-abduct ikaw kag tapos until nga do hindi ka mabalang din ka. Amo gigani Bombo Dennis no sa subong nga mga tinion wala gid na hibaluan kung diin ining si Johnson Garfield Bombo Dennis. So Bombo Dennis ari kita diri subong sa may Dalan Lacson Street no kag Hernais Street no kami makitan kita diri nga isa ka van Bombo Dennis nga na ano ini siya na ano ni gani natumba no Bombo Dennis kag mayara sang imboblado nga isa ka pampasahero nga salakyan subong nga hapon Bombo Dennis. So makitaan diri naton sa may Dalan Lacson kag Hernais Street intersection ini Bombo Dennis makakitaan gid naton nga pertigid ka traffic ang dalan no. So hibaluon ini naton kung sino ini ang driver sini sang imboblado nga pampasahero nga salakyan kag isa ka van kag paano ini na tabo Bombo Dennis. So matry kita tabok no. Dali lang gid na Bombo Dennis kay would like gaan ta kagamay nga tiyempo na makapalapit-lapit no kaya sa video mo di kitaon na ang nagatakilid nga kuano ngano ning van doon sa multicab Bombo Carla. Hindi van gid siya Bombo Dennis. Okay. So involved man diri isa ka di pasero nga jeep. Yes, Bombo Dennis no involved man diri isa ka pampasahero nga salakyan. Sa nakita diri nato na Bombo Dennis ang iya sining damage sa salakyan is ang ang ulo bala Bombo Dennis sang pampasahero nga salakyan Bombo Dennis. Posible ginbungguan sining di pasero nga jeep ining van. Amo pa nang aton sining pagalag-awon na Bombo Dennis no kay kedo masalantaon naton do kada ko isang impact Bombo Dennis sang ining vehicular accident na nag-alunta diri subong hapon Bombo Dennis. Sige Bombo Carla, balikan tala kada kadoy din center ta arena. Yes, Bombo Dennis. May na-report na gikan sa patrol ni si Bombo Carla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Tamo salamat Bombo Carla Milifensor. Bantayan niyo makabinan update sining vehicle accident tutok lang magapon sa ato sa FB Live no ni aksidente dira sa may Lizares Lacson ng mga kabinan. Punto las 6 na sa gabi, standby na kamo yung center na kay Maslo de la Culabas kay managapauna nga mabalita national. Of course, tidugan naman nga confirmed cases ng Omicron dire sa pungsod Pilipinas, sining adlaw no kagdamo dire local cases mga kabinan. Arena News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in. News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-27 sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Senado muling naglabaso ng arrest order laban doon sa mga opisyal ng Parmalee Pharmaceutical Corporation at dating opisyal ng PSDBM na patuloy na umiiwas sa hearings. Data hacking naman sa vote counting machine ng COMELEC imposible ayon yan sa DICT. At sa ating ulat panahon, ang low pressure area na nagdulot ng mga pagbaha sa Visayas at Mindanao tuluyan ang nandun sa West Philippine Sea ayon sa Pag-asa. Umano'y miyembro naman ng Daula Islamia patay 5 sugatan sa pamamaril sa Pulumolok, South Cotabato. At printing shop doon naman sa Cotabato City, sinalakay ng mga otoridad matapos matuklasan na nagsusupply pala ng mga fake na vaccination cards.
At sa ating international news, senior Chinese diplomat na nawagan na manatiling kalmado sa nangyaring tensyon doon sa Ukraine. At sa ating balitang palakasan, ng bansang China target ang pinaka-grande raw na opening ceremony para sa February 4 Winter Olympics sa gitna na rin ng bantang diplomatic boycott ng maraming bansa at krisis na rin dahil pa rin sa pandemya. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Ipinag-utos ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Dick Gordon na arestuhin na ang mga Parmali executives, partikular na si Rose Nonolin na kumakandidato pa man din sa nalalapit na eleksyon dahil daw sa ilang beses na nitong hindi pagdalo sa mga pagdinig ng Senado. Gayon din ang sunod-sunod na pagliban nito noong mga nakalipas pang taon o ng nakalipas na taon matapos umano na magpositibo na naman ngayon ang dahilan nito sa sakit na COVID. Ngunit nakita raw ng Senado ang pattern sa pagdadahilan nitong si Rose Nonolin maliban pa sa mga Parmali officials na pinadadampot na rin ng Senado dahil sa mga pag-iwas sa kanilang hearings. Kabilang si dating PSDBM Chief Lloyd Christopher Lau sa mga pinapahuli. Nairita kasi itong si Gordon sa panibagong hirit naman ng mga dargani at ng iba pang mga individual na nais daw makalabas mula dun sa piitan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Panel. Sa kabila ng pagbigay natin na si Twinkle pinalabas natin, hindi dahil tayo naaawa, ngunit nakikiusap lang yung nanay niya. Hindi ako naniniwalang nasisiraan ng bait si Twinkle. Pero siyempre, naawa ako sa kanya dahil ginamit siya ng kanyang kapatid na gawing presidente, binigyan ng napakagarang kotse na 25 million pesos worth na Lamborghini. At ngayon naman, ang hinihiling, lumabas naman si Mohit Dargani para makipaglibing. Samantalang hindi pa nga binabayaran yung mga taxes dito sa Lamborghini. So, hanggang ngayon, nagbigay na ba sa atin ng BIR at ng COA ng kanilang report na pinangako sa atin hindi lang isang beses, 2 beses, 3 beses. Hahabulin pa natin sila hanggang June 29 at makukulong pa si Ginoong Mohit Dargani at saka si Lincoln Ong at baka iba pa kung hindi sisipot. Kaya kung hindi sisipot si Nonolin, ang gusto ko ay mag-file tayo ng motion to arrest at papuntahin yan because she refuses to attend the hearing here at gano'n rin si Lincoln, Lin Wei Xiong at saka itong si Sofia Custodio at saka si Gerald Cruz at saka si Dennis Manalastas at saka Christopher Lloyd Lau. The chair now orders that they be arrested to make sure that they appear in the hearing next time. So ordered. Bahagi po yan ng nanggagaliting pahayag ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Ito ang naging pagpapatuloy nga ngayong araw ng pagdinig kaugnay pa rin doon sa kontrobersyal na pagbili ng medical supplies sa Parmali Pharmaceutical Corporation kung saan ay pinasok na deal ng pamahalaan sa pamamagitan ng PSDBM. Bilyong halaga ng salapi ang ginugol dito ng pamahalaan. Sa iba pang mga balita, ang Malacanang ikinaggalak ang masiglang performance ng ekonomiya ng bansa sa fourth quarter ng taong 2021. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, labis na kinatuwa ng Malacanang ang magandang performance ng ekonomiya ng bansa sa fourth quarter ng 2021 sa kabila ng pandemya. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles ang nitalang 7.7% economic growth sa huling 3 buwan ng 2021 ay patunay sa lakas at tatag ng ekonomiya ng Pilipinas bagamat naharap tayo sa mga pagsubok dala ng COVID-19 pandemic at kalamidad gaya ng bagyong Odette. Ayon kay Nograles, kinikilala nila ang economic team sa mahusay na pangasiwa sa ating ekonomiya sa gitna ng krisis at nagpapasalamat sila sa ating mga kababayan dahil sa kanilang sakripisyo, kasipagan at pagtitiwala sa liderato ni Pangulong Duterte sa panahon ng mga pagsubok. Inihag ni Nograles na patuloy nilang isusulong ang mga pulisiya at reforma kasabay ng pagpapalakas pa sa ekonomiya kung saan bawat Pilipino ay magkakaroon ng ligtas, malusog at komportableng pamumuhay. Para niya, ito ay may sakatuparan na inuulit nila ang panawagan para sa pagpasa ng
mga amendments sa Public Service Act na magbubukas sa mga key sectors para sa mga foreign investments at mayroon namang kakibat na mga safeguards. Gayon din yung suporta sa panukalang Livestock Development and Competitiveness Bill para daw mapag-ibayo pa ang kompetisyon sa livestock, poultry at dairy sectors at yung pagpapatupad ng Philippine Innovation Act para mapagbuti pa ang productivity ng ating mga kababayan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Okay, Bombo Raymond, may anunsyo ba na panibago ang Pangulong Rodrigo Duterte dito sa mga kinakaharap pa rin natin, yung alert level? May mga adjustment ba na lumabas ng mga impormasyon dyan sa Palasyo Malacanang, Bombo Raymond? Well, as we speak, inabangan natin, Bombo Dennis, dahil may paabiso si acting presidential spokesman Carlo Nograles na miyembro din ng Interagency Task Force na maglalabas sila ngayon ng bagong mga resolusyon at kasama na riyan yung mga depende mga alert levels na ipairal dito sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil yung kasalukuyang mga pinairal ay sa January 31 magpapaso na at kailangan na maagang malaman ng ating mga kabayan. So abangan natin mamaya kung may makahabol sa ating network news yung magiging anunsyo ni Secretary Nograles, Bombo Dennis. Okay, so doon naman sa binabanggit mo kanina, yung ulat mo tungkol doon sa ekonomiya. Ano ang projection ng mga economic managers ng Pangulong Rodrigo Duterte dito sa antas ng ating ekonomiya? Knowing na ganito pa rin, pareho pa rin ang problema last year yung kinakaharap natin ngayon at magtatapos na ang termino ng Pangulong Rodrigo Duterte sa buwan ng Hunyo. Bombo Raymond, bababa na siya sa pwesto at bagong leader na naman ang uupo. Of course, kasama yung line-up ng mga miyembro ng gabinete. So anong inaasahan ng mga economic managers sa pagbaba ng Pangulo? Anong status ng ating bansa? Well, ang talagang projection nila, Bombo Dennis, ay talagang magpapatuloy yung natawag na upward trend na yung ating ekonomiya. Kumbaga, tuloy-tuloy yung ating recovery dahil nga sa kabila ng mga pag-restrictions ay patuloy naman yung pagbubukas ng ating mga ekonomiya. At kumbaga may mga pupasok ng mga investment at the same time ay nagkaroon bumabalik trabaho yung iba't ibang mga kabayan at halinawa ay ngayong taon ay magpapatuloy ang kumbaga pagbaba pa ng mga kaso ng mga COVID-19 at kumbaga tuluyan na magbalik sa normal yung mga negosyo at yung trabaho, Bombo Dennis. Okay, so yan, well, ganun din naman. Lahat naman ay positibo ang pananaw. Pero titignan natin na dito sa mga susunod na mga pagkakataon, lalo na kung may mga lockdown pa, mga extend pa, Bombo Raymond, dito sa mga bagong anunsyo, kagaya ng binabanggit mo, na posibleng ilabas any moment from now, Bombo Raymond. Well, hindi lang naman dito sa mga kumbaga economic managers natin yung nagsasabi, maging yung mga credit ratings agencies at yung mga ibang mga analysts, Standard & Poor's at ilan pa na mga nagbabantay din sa mga paggalaw ng ekonomiya. Kasi sabi nila na maganda yung kanilang economic outlook dito sa Pilipinas, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, Bombo Dennis, Bombo Jane, back to you. Tuloy pa tayo sa ating mga balita. Hinimok ni House Deputy Majority Leader at Quezon Congressman Precious Hipolito Castelo ang Kongreso na i-exempt ang election duty pay ng mga public school teachers mula ho sa income tax. Sinabi ni Castelo na ang mga guro ay gumaganap ng malagang papel sa panahon ng halalan at ito ay patas at makatarungan na sila ay mabayaran ng kanilang mga sahod at maliban pa bukod doon ay incentives dahil nga sa ibinibigay nila ang kanilang buong magagawa para maging maayos at systematic ang ginaganap na eleksyon. At nararapat din na ang kabayaran na kanilang matatanggap ay hindi na isailalim pa sa pagbubuwis. Sa ilalim ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law,
at ito ho yung Republic Act 10963, ang lahat ng anyo ng kompensasyon. Kabilang na ho yung mga allowances ay napasailalim sa income tax maliban na kung may ipinasa na exemption law. Kung maalala mga kabombo, ang Commission on Election ay naglalabas ng kanilang mga resolusyon kagaya ng Resolution number 10727 na nagtatakda ho ng rate ng allowances ng mga guro na magsisilbi sa May 9, 2022 elections. Ang rate ay 7,000 para ho ito dun sa gaganap bilang chairperson ng Electoral Board. Ito ho'y sa bawat voting precinct, 6,000 pesos naman para sa bawat board members at 5,000 pesos para dun sa supervising education official at 3,000 pesos sa bawat support staff at meron ding 3,000 pesos para sa medical personnel na alalay ho sa kanila. Bukod pa rito mga kabombo, ang board chairman at mga miyembro, pati na yung supervising official at support staff ay tatanggap din ng tig 2,000 piso bilang travel allowance. Ang lahat ng manggagawa sa botohan ay magkakaroon din ng karapatan na magkaroon ho ng allowances, lalo na't naharap tayo sa pandemya, may tig 500 piso bawat isa at 5 araw na credit para sa kanilang serbisyo. Inaprubahan na rin ng House of Representatives ang panukala noong nakarang taon pa mga kabombo. Kasalukuyan itong nakabinbin sa panig naman ng Senado. Samantala naman, mahigit 500 na piraso ng baril ang nakumpiska ng Philippine National Police bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa gun ban bilang paghahanda sa local and national elections sa Mayo 9. Sinabi ni PNP Chief General Leonardo Carlos na ang 526 na short and long firearms ay nasamsam sa inilarawan niyang street inspection ng mga operatiba ng Civil Security Group sa buong bansa mula yan January 1 hanggang 20. Kasama sa mga street inspection ang pagsuri sa mga baril ng mga security guard upang matukoy kung ang mga may dalang mga ito ay may mga kinakailangang papeles tulad yan ng License to Exercise Security Profession, Agency's License to Operate and Duty Detail Order. Anumang kulang o expired na dokumento ay dapat maging batayan para yan sa pagkumpiska. Sinabi ni Carlos ng pagkumpiska ng mga baril ay may kasamang parusa na kinabibilangan ng 50,000 pesos na multa para yan sa unang paglabag at pagkansila, pagbawi ng license to operate para yan sa private security service providers para naman sa pangalawang paglabag. Sa atin pang mga dagdag na balita, nagbabala ang Commission on Elections o COMELEC sa publiko laban ho dun sa mga gumagamit ng social media na nagpapanggap bilang commissioner ng Commission on Election o iba pang mga opisyal nito. Sinabi ng COMELEC sa publiko na iulat sa kanilang tanggapan o kaya naman ay sa Facebook ang mga friend request na nagmumula sa ilang individual na nagpapanggap na commissioner o kaya naman iba pang opisyal ng full body para sa paglabag sa pamantayan ng komunidad. At hinimok din ho ng full body ang publiko na iulat ang mga profile at Twitter na nagpapanggap bilang pangunahing opisyal ng Commission on Election dahil sa mga paglabag sa platforms, impersonation at iba pang makahalintulad ho nito. Ang full body ay nakikipag-ugnay na rin sa social networking sites upang ang mga account nito o na natukoy nila na nagpapanggap ay maalis na kaagad-agad at wala nang maloko. Maliban ho dyan ay sinabi rin ng kagawaran o ng naturang constitutional body na handa silang magsagawa ng legal actions laban ho sa mga nasa likod nito. Sa dagdag pang mga balita, data hacking sa vote counting machine ng COMELEC, imposible ayon yan sa DICT. May karagdagang pag-uulat si Bombo Gerald Uleb. Tama ka dyan na Bombo Jane, imposible raw na ma-hack itong vote counting machine ng Commission on Elections. Sa statement na ilabas ng Department of Information and Communications Technology o DICT base sa kanilang preliminary findings, hindi na posibleng mapasok ng mga hackers itong vote counting machine system ng COMELEC dahil ito naman ay offline. Wala rin umanong existing data sa Automated Election System or AES.
Kaya naman imposibleng may makuha ditong mga impormasyon. Gayunman, patuloy pa rin naman umanong minomonitor ng Cyber Security Bureau ng DICT ang naturang insidente at nakikipag-ugnayan sa mga relevant agencies sa investigasyon sa sinasabing hacking incident na nangyari noong Enero 8. Nakikipag-ugnayan na rin umano sila sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, maging sa COMELEC at iba pang concerned agencies kaugnay sa naturang issue. Siguruhin din umano ng DICT na gagawa sila ng kaukulang mga measure para masiguro itong patas at ligtas na proseso ng halalan. Handa rin umano silang alalayan ang COMELEC sa anumang cyber security concerns. O narito nga ay sinasabing na-discover raw ng Tech News team ng isang pahayagan na mayroong grupo na nakapasok sa sistema ng COMELEC at nakapag-download ng mga importanteng files, kabilang na dito yung usernames, baging itong PIN ng mga vote counting machines. Ang isang grupo raw ay na-download pa itong network diagrams, baging itong mga IP addresses, listahan ng mga privileged users, domain admin credentials, listahan ng mga password at domain policies, itong access sa ballot handling dashboard at QR code, captures ng Bureau of Canvassers kasama na itong login at passwords. Kung maalala, Marso 27 noong 2016 nang napasok na ng mga hackers na Anonymous Philippines itong website ng COMELEC. Nag-iwan noon ng mensahe itong mga hackers at narawagan ng mas mahigpit na security measures sa vote counting machine na gagamitin para dito sa halalan noong 2016. Sa naganap na hacking, nalagay sa alanganin itong personal impormasyon ng 55 million na mga registered voters dahil pa rin dito sa data breach ayon sa isang security firm. Abril 20 ng naturang taon nang maaresto naman itong suspect sa hacking na si Paul Sulweta, 23 years old at fresh graduate lamang yan ng information technology. Para sa... Okay, Bombo Gerald, anong ginawa ngayon o gagawin ng DICT? Magtatalaga ba sila ng mga specific na tauhan para lamang dito sa specific function na bantayan yung eleksyon na Bombo Gerald o ipapaubaya pa rin ito sa COMELEC? Yung sinasabi ng DICT naman, Bombo Dennis, ay aalalayan nila itong COMELEC dito sa halalan para nga dito sa issue ng hacking. So wala namang specific na sinabi kung maita talaga. Pero yun nga, tututukan nila, Bombo Dennis, yung mga tauhan nila from time to time ay makikipag-ugnayan sila sa COMELEC para alamin kung mayroon na naman yung mga sinasabing insidente ng hacking, lalong-lalo na palapit na yung election at baka malagay sa alanganin yung mga botante natin ngayon na aabot na sa 70 million na mga voters. Kung mahahack yung mga impormasyon na yan, Bombo Dennis, marami-rami kumpara dito sa mga botante noong 2016 na nasa 55 million, Bombo Dennis. Okay, maki-update na din ako, Bombo Gerald. Ano na palang status? Ano nang nangyari doon sa pinapaimbestigahan o pinagpapaliwanag yung nagbunyag nito, yung hacking issue at yung findings ng IT dyan sa Commission on Elections? Meron na bang resulta yung kanilang pagtatanong o pagsusuri, Bombo Gerald? May nakita tayo kanina, Bombo Dennis, na update pero hinihintay pa na ilabas ngayong araw itong naturang impormasyon or yung resulta ng investigasyon na isinagawa ng COMELEC, Bombo Dennis. Ngayong araw yung sinasabi dyan pero hindi pa naman inilalabas ng Commission on Elections. So abangan natin, baka maya-maya ay ilabas ito ng COMELEC at tuloy-tuloy naman yung kanilang pakikipag-ugnayan lalong-lalo na dito sa nagsulata ng naturang artikulo na nga na sinasabing napasok ng hacker itong sistema ng halalan, lalong-lalo na yung mga VCM, yung PIN number na sinasabing nakuha raw ng mga hackers, Bombo Dennis. Ay sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. 19 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi.
Abangan mamaya mga kabombo sa ating entertainment news. Beauty queen turned actress na si Kelly Day na daw ito umano sa hiwalayan ng bagong kasal na sina Tom Rodriguez at Carla Abellana ay itinangging siya ay buntis. Mamaya ho, may mga update pa tayo sa iba pang mga balita. Susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pag mga balita, inanunsyo ng Makati City Government ang pagsasara ng ilang kalsada at magsasagawa ng traffic rerouting sa araw yan ng bar examination sa February. Sa advisory, sinabi ng local government na ipatutupad ng Makati Public Safety Department ang road closure sa kahabaan nga ng JP Rizal Street Extension mula Buting hanggang Lawton Avenue sa February 4 at 6 mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 8 ng umaga. Ang mga designated loading at unloading areas naman ay available pero walang ibibigay na parking space. Sinabi ng local government na kailangan magpresenta ng mga examinees ng exam permit para makapasok ang kanilang service vehicle. Samantala, inabisuan naman ang publiko na dumaan sa mga alternate routes. Ang mga motoristang galing sa Buting o Pateros kailangan lang dumaan sa Kalayaan Avenue papuntang Guadalupe, EDSA o dumaan sa Lawton Avenue patungong JP Rizal, EDSA. Ang mga sasakyan naman galing sa Guadalupe, EDSA ay kailangan nilang dumaan sa Lawton, Kalayaan Avenue papuntang Buting. Kung maalala, nagkaroon ng adjustment ng Supreme Court ng ilang minuto sa hapon para sa bar exam. Sinabi ni Justice Associate Marvic Lunen ang examination ay isasagawa mula ala 1:50 hanggang alas 5:50 ng hapon sa February 4, araw yan ng Biyernes, mula sa dating schedule na alas 2 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Wala namang pagbabago sa morning examination hours sa 2 araw ng bar exam. Ang Philippine Telecommunication Industry ang nag-aalok daw ng pinakamataas na bayad para sa entry-level position sa taong 2021. Yan hong lumabas sa online job portal na JobStreet. Ang data na inilathala sa Salary Report 2022 ng JobStreet ay nagpapakita na para sa mga entry-level na posisyon, ang telecommunication industry ay nagbabayad ng pinakamataas na median salary na 20,000 pesos. Sinusundan ito ng computer at information technology industry na may 19,500, communication service na may 19,500 din, consulting na 19,000 at ang insurance at electronics industry na may parehong 17,000 pesos. Ang kabilang ho dito sa nangunguna ay 10 itong hospitality at manufacturing industries na may tig 15,500, consumer goods na may 15,000 at pagbabangko at pananalapi na may 14,600. Sa mga tuntunin naman sa mga espesyalisasyon, lalo na ho sa edukasyon o kaya yung pagsasanay at mga industriya ng pangangalagang pangkalusugan ay kapareho din po. May pinakamataas din na entry-level median para sa kanilang sahod na 23,877. Sinusundan ho yan ng computer at information technology na may 20,700 at mga serbisyong may 20,000 na sahod. Sinusundan din ho ito ng building and construction and sciences na may 19,200. Yung admin at human resources, meron hong 17,500. Manufacturing na may 17,000 at yung accounting o kaya naman ay financial jobs na may 16,800 ang naitalahong kanilang sahod.
Samantala naman, inihayag ng Department of Justice na wala itong paunang kaalaman sa pagbibigay ng National Telecommunications Commission ng isang pansamantalang lisensya sa Advanced Media Broadcasting System Incorporated sa paggamit ng mga frequency na dating nakatalaga sa network ng ABS-CBN. Sinabi ni DOJ at Chief of Staff Counsel George Ortho II na habang NTC ay humingi ng legal na opinyon mula sa departamento, walang particular na tao o entity na binanggit sa nasabing kahilingan. Ito ang reaksyon ni Ortha sa mga ulat na humingi ng legal na opinyon ng NTC sa DOJ bago ibigay ang provisional license sa AMBS, isang firm na kontrolado ng bilyonaryo at dating senador na si Manuel Villar Jr. Sinabi niya na ang NTC ay humingi ng legal na opinyon mula sa DOJ noong November 2021. Anya siya mismo ang nagbigay at naghanda ng opinyon. Dagdag pa rito na hiniling ng NTC ang opinyon para matukoy kung hindi lalabag sa 2014 Memorandum Circular nito ang pag-i-issue ng provisional license. Nauna nang inihayag ng NTC na nagbigay ito ng pansamantalang otoridad sa AMBS na mag-install, magpatakbo at magpanatili ng digital television broadcasting system sa Metro Manila gamit ang Channel 16. Magugunitang itinigil ng ABS-CBN ang paggamit ng mga frequency matapos mabigong i-renew ang legislative franchise nito noong taong 2020. Sa mga dagdag na ulat, pagpapatupad ng mas pinahigpit na mga batas laban ho dun sa mga namemeke ng pera at pati na yung coin hoarding dito sa ating bansa ay isinusulong ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Alamin natin ang update ni Bombo Marlene Padiernos. Kasalukuyan nang inihanda ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mas mahigpit na panukalang pambatas sa laban sa pamameke ng pera at coin hoarding sa bansa. Layunin nito na itaas pa ang kaparusahan at pahabain pa ang pagkakakulong para sa mga krimen na kinasasangkutan ng mga naturang gawain. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno na ang kanilang imumungkahing mga hakbang ay inaasahan na lalo pang palakasin ang currencies operation ng Bangko Sentral na sumasaklaw sa production, distribution, deposit taking sa mga bangko, authenticity verification, anti-counterfeiting operations at retirement. Nakasaad kasi sa kasalukuyang batas ng Pilipinas na mahatulan lamang na hindi bababa sa 12 taon at 1 araw na pagkakakulong at pagmumultahin ng hanggang 2 milyong piso ang isang individual na mahulihang namemeke ng pera sa bansa. Dagdag pa ni Diokno ay planong imungkahi din ng BSP na maipatupad ang batas na magtutuon din sa krimen ng coin hoarding upang mapatawan din anya ng kaukulang kaparusahan ang sinumang mahuling gumagawa ng nasabing krimen. Kabilang na dito anya ay ang revival ng mga naunang logistic proposal sa coin hoarding sa Senado at House of Representatives. To further strengthen our currency operations, preparatory work is in full swing for BSP legislative proposals to raise the penalty for crimes involving currency counterfeiting and to criminalize the hoarding of coins. The BSP proposes to increase the length of imprisonment to deter counterfeiting through amendment of existing laws. Under current laws, the counterfeiting of Philippine money carries a jail sentence of at least 12 years and then 1 day and a maximum fine of 2 million pesos. Our proposal for stiffer penalties will also take into consideration the current economic landscape as well as advancements in printing technologies. The BSP will also propose the enactment of a law that will define the crime of coin hoarding and will provide penalties for the commission of said offense. This will involve the revival of earlier legislative proposals on coin hoarding at the Senate and the House of Representatives. Samantala, tiniyak din naman ng opisyal na patuloy na nakikipag-ugnayan ng BSP sa mga kinaukulan upang maprotektahan ang publiko laban sa mga paglabag sa batas o hindi wastong paggamit ng Philippine currency. Nanawagan naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa taong bayan na tumulong sa pagpapanatili at pag-aalaga sa integridad ng banknote at coins ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Umaabot na sa 22,000 ang bilang ng mga manggagawang nagsumite para yan sa 5,000 pesos na cash aid program ng Department of Labor and Employment. Ayon kay Labor Assistant Secretary Dominica Tutay, umabot na sa 5,000 ang application na aprubahan. Base yan sa pag-verify ng regional offices. 12,000 naman ang for evaluation habang mahigit 4,000 ang binibiripika pa. Matatanda ang kwalipikado lamang sa nasabing programa ang mga empleyado na wala yan ng trabaho dahil sa permanenteng pagsasara ng kanilang mga kumpanya at mga manggagawang nasuspende dahil sa pansamantalang pagsasara ng mga negosyo. Sa ilalim yan ng Alert Level 3 o mga paghihigpit. Inirekomenda naman sa Senado ang pag-angat pa ng Pilipinas ng presyo ng harina o pag-angkat ng harina na mas mababa ang presyo sa ibang bansa bilang emergency measure para mapababa ang halaga rin nito doon sa mga bakery na binibili ng mga karaniwang mamamayan. Maaaring panandali ang solusyon lamang daw ito ang pagtataas ng presyo ng tinapay sa pag-import ng harina na government to government naman ang magiging usapan kung saan ay wala ng extra deal na mangyayari at tiyak din na ligtas sa korupsyon. Ito ay kasunod ng pagtataas ng presyo ng tinapay sa mga panaderya dahil na rin sa pagmahal ng mga materyales para dito sa paggawa ng tinapay. Ito yung mga sangkap na ginagamit sa paggawa kasama na ang harina, asukal at iba pa. Napag-alaman na nakatakdang magtaas ng presyo simula ho sa Pebrero ang para sa Pinoy Tasty at yung pandesal. Minumungkahi naman ng ilang mambabatas na magpatupad ang Department of Trade and Industry ng freeze order sa araw ng pagbibili ng mga ito sa lalong madaling panahon upang maiwasan na lumobo pa ang presyuhan doon sa mga panaderya at ito'y matiyak na masusunod ang itinatakda ng ating umiiral na mga patakaran sa ilalim na rin ng DTI. Maliban sa mga sangkap, tumataas din po ang presyo ng liquefied petroleum gas na pangunahing ginagamit naman sa pagluluto ng naturang produkto na ginagamit ho yan ng karamihan sa mga panaderya sa paggawa ng tinapay. Ang Department of the Interior Local Government naman inatasan ng mga LGUs at law enforcers na striktong ipatupad ang mga pinapayagan at pinagbabawal na poll activities sa panahon ng kampanya. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Inatasan ngayon ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año ang lahat ng mga local government units maging ang PNP na striktong ipatupad ang mga pinapayagan at mga ipinagbabawal na mga election activities sa panahon ng kampanya para maiwasan ang paglaganap ng COVID-19 virus. Ang paalala ng kalihim ay kasunod ng pagsisimula ng campaign period na mag-umpisa sa February 8 para sa national candidates habang sa March 25 naman para sa local candidates. Pinasisiguro ni Secretary Año sa mga LGUs at sa PNP na nasusunod ang health protocol sa kanilang mga areas of jurisdiction pursuant sa COMELEC Resolution 10732 to stop the spread of COVID-19. Ayon sa kalihim, ang LGUs at PNP ang manguna sa pagpapatupad ng minimum public health standard. Depende din ito sa kung ano ang alert level ng isang lugar, lalo na sa panahon ng in-person campaigns, rallies, caucuses, meetings, conventions, motorcades at meeting de avance. Binigyang diin ng kalihim, nais lamang matiyak ng pamahalaan na ligtas ang ating mga kababayan sa panahon ng kampanya, lalo na at may banta pa rin sa COVID-19 Omicron variant, kaya hindi dapat magpabaya. Sa panig ng PNP, kanilang sisiguraduhin na imantene ang order and security at ipatupad ang MPHS sa panahon ng election-related campaigns sa pagkikipagtulungan sa mga barangay official, tanods at barangay health emergency response teams. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Samantala, ang tanggapan nga ng DILG ay may mga panibagong direktiba ho para dun sa no vaccine, no ride policy at yan ho ay posibleng gumamit ng ilang options kagaya ho ng ituturok ng mga bakuna, yung may mas maikli daw na vaccination interval. Alamin natin ang iba pang mga hakbang dito ng pamahalaan sa detalye ng report ni Bombo Day Vincent Pasit. Pinapayuhan ni Department of Interior and Local Government o DILG Undersecretary Jonathan Malaya ang publiko na hilingin sa kanilang LGUs na ang mga brands na may maiksing interval ang iturok sa kanila. Sinabi ito ni Malaya sa harap ng implementasyon ng kontrobersyal na no vaccine, no ride policy na ipinaiiral sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 o mas mataas pa. Ayon kay Malaya, may ilang brands ng bakuna katulad na lamang ng AstraZeneca ang ilan buwang ang interval na kinakailangan para sa second dose bago makumpleto ang primary series. Sinabi ng opisyal na ang isang buwang window na kanilang ibinigay kamakailan sa mga commuters para makapagpabakuna ay hanggang sa Pebrero 25 lamang. Pagkatapos nito, mahigpit na aniya nilang ipapatupad ang naturang polisiya na maglilimita sa access sa pampublikong transportasyon ng mga unvaccinated o partially vaccinated na individual. Samantala, sinabi rin ni Malaya na mayroon ding isang buwan ang mga barangay para maisumite naman ang listahan ng mga hindi pa bakunado sa kani-kanilang mga lugar. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, ang mga kumpirmado'y namatay sa pananalasa ng Bagyong Odette sa Pilipinas abay nadagdagan. Ating alamin ang detalye sa report ni Bombo Everly Rico. Nadagdagan pa ang kumpirmadong namatay may kaugnayan sa pinsalang iniwan ng nagdaang Bagyong Odette sa Pilipinas, partikular na sa Visayas at Mindanao. Batay sa latest situation report ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC, 6 ang narecover na kumpirmadong nasawi pa mula sa Western Visayas. Dahil dito, tumaas pa ang death toll sa 76 mula sa 70 na naitala nitong araw lamang ng Miyerkules. Pinakamarami sa ating mga kababayan mula sa Western Visayas ang nakapag-ulat ng 52 fatalities. Sinundan ito sa parte ng Eastern Visayas kung saan 18 ang nasawi. Sa Mimaropa naman, nasa 16 na katao ang namatay. Sa Northern Mindanao, mayroong 7 ang kumpirmadong nasawi. Sa Central Visayas, nasa 2 habang isang individual naman ang nasawi sa may Zamboanga Peninsula. Umakyat din sa 316 na katao mula sa naiulat na 205 ang bilang ng mga nasugatan habang nananatiling missing naman ang 6 pang individual na iniulat ng kanilang mga pamilya o kamag-anak na nawawala. Samantala, patuloy pa rin na isinasailalim sa validation hinggil sa napaulat naman na mahigit 300 na nasawi, mahigit 1,000 na injured at 59 na missing. Sa assessment ng NDRRMC, nadagdagan pa ang bilang ng mga barangay na nagtamo ng pinsala sa hagupit ng nagdaang bagyo. Mula sa naitalang 8,980, umabot na ito ngayon sa 9,068 kung saan nasa humigit 2.4 million na pamilya ang na-displace. Ang mga komunidad na ito na patuloy na nangangailangan ng tulong at kasalukuyang nagre-recover sa pinsala ng bagyo ay mula sa Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soxargen, Caraga at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Mahigit 50,000 naman ng mga pamilya ng mga survivors sa Bagyong Odette ang nananatili pa hanggang sa ngayon sa mga evacuation centers habang nasa mahigit 30,000 pang mga pamilya ang nanunuluyan pansamantala sa kanilang mga kaanak at kaibigan.
Sa ulat ni NDRRMC Executive Director at Undersecretary Ricardo Halad kay Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi nito na inumpisahan na anya ng National Housing Authority ang implementasyon ng Emergency Shelter Assistance kung saan na i-download na sa mga local government units ang nasa 487 million pesos. Maliban pa rito, mayroon ding alokasyon na 4.8 billion pesos na magmumula naman sa Department of Budget and Management o DBM para din sa pagpapatayo o pagsasaayos ng kabahayan ng mga sinalantan ng Bagyong Odette. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 40 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Ang oras ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Samantala naman, pinuri ng isang mambabatas mula sa Mindanao ang pag-aproba sa ikalawang pagbasa sa Senado ng panukalang batas na naglalayong magbigay ng monetary compensation para sa mga biktima ng 2017 Marawi siege. Sinabi ni House Deputy Speaker at Basilan Representative Mujib Hataman na makakatulong ang panukala sa pagbangon ng mga biktima. Noong Martes, inaprobahan ng Senado sa ikalawang pagbasa ang Senate Bill number 2420 o ang Marawi Siege Compensation Act. Sinabi ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, ang punong mayakda ng panukala, na ang panukala ay makakatulong na mabigyan ng hustisyang panlipunan ang mga biktima ng Marawi Siege. Ang Marawi Siege Compensation Act ay lumilikha ng Marawi Compensation Board upang mapadali ang walang buwis na pagbabayad ng mga reparasyon sa mga taong lumikas sa Marawi Siege. Samantala, inaprobahan naman ng House of Representatives ang sarili nitong bersyon ng panukala noong buwan ng Setyembre sa nakaraang taon. Bombo Weather Update. Patuloy na nga lumalayo sa landmass ng Pilipinas ang low pressure area na unang naghatid ng matinding mga pagbuhos ng ulan dyan sa Visayas at Mindanao. At sa latest information ng Pag-asa DOST, namata nito sa layong 165 kilometers southeast of Kalayaan na dyan ho sa May Palawan. At ang shear line naman ay nakakapekto sa eastern section ng Northern Luzon, kaya't asahan din ang mga pagbuhos ng ulan. Kaya ngayon ay shear line at low pressure area pa rin ang naghahatid ng mga pagulan sa malaking parte ng ating bansa. Partikular ho ng mga apektado ng makapal na kaulapan at mga pagbuhos ng ulan ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at ang Kalayaan Island. Doon naman sa bahagi ng Palawan, posible pa rin ang mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil pa rin sa mga naiwang kaulapan ng naturang namumong sama ng panahon. Ayon pa sa Pag-asa, wala namang active weather disturbance na asahan hanggang sa darating na weekend, kaya't magiging maliwalas ang panahon sa malaking parte ng ating bansa. Gayunman, ang shear line ay iiral pa rin, kaya't may mga lugar sa eastern section ng bansa ang magkakaroon pa rin ng paminsan-minsang buhos ng ulan at magkakaroon din ng mga isolated thunderstorms sa Luzon at maging sa parte ng Mindanao dahil dito sa mga paminsan-minsang pagkapal ng ulap ng gagaling huyan dyan sa Karagatang Pasipiko na inahatid naman ng easterly wind dito sa ating bansa. Ang pagtaya ng Pag-asa, posibleng sa buwan na ng Pebrero magkaroon ng panibagong weather disturbance formation at alamin pa kung magkakaroon ng development at ito'y lalakas na makakaapekto naman sa iba pang parte ng ating bansa. Mga balita mula sa probinsya naman, umano'y miyembro ng Dawla Islamia patay. 5 sugatan sa pamamaril doon sa South Cotabato. May update ang Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pagmamaril sa bayan ng Bulumulog, South Cotabato na nagresulta sa pagkamatay ng isa at pagkasugat naman ng 5 iba pa. Ito ang kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Verlin Pambolina, hepe ng Bulumulog Municipal Police Station sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Kinilala ang nasawi na si Alan Quindayo Calambunge, 46 anyos at residente ng Barangay Palian, Tubi, South Cotabato, habang sugatan naman ang asawa nitong si Diana Calambunge. Mga
mga anak nitong edad 16, 5, 4 at 6 na buwang sanggol. Ayon kay Bambolina, minamaneho ni Kalamunggi ang tricycle sakay ng pamilya nito nang biglang sinabayan ng riding tandem suspects at pagdating nila sa Purok Pinalig, Barangay Bentong, Pulumulok, South Cotabato ay pinagbabaril ang biktima. Tinamaan sa iba't ibang parte ng kanyang katawan si Kalamunggi na nagresulta sa pagkawala ng kontrol sa manibela kaya't nahulog sa kanal ang minamanehong tricycle na ikinasugat naman ng mga kapamilya nito. Naidala pa sa ospital ang biktima ngunit binawian din ng buhay. Sa ngayon ay inaalam pa ng mga otoridad ang report na umano'y kasapi ito ng Dawla Islamia Nilong Grupa at nais ng kumalas sa grupo ngunit ayaw umano ng mga kasamahan nito kaya't siya ay pinatay. Yan ang ulat mula sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Bing Pilinyo ang daya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo Bombo! Naghatid huyan sa atin sa oras na 44 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Abangan pa sa ating international news, ano kaya itong mga hakbang ng ilang mga bansang malalaki tungkol ho dito sa nakambang problema dyan ho sa Ukraine at sa ating balitang palakasan mga kabombo, pinaka-ingrande raw ang gagawing opening ceremony ng China dito sa inaabangan na Winter Olympics sa kabila ho yan ng pag-boycott ng ilang malalaking bansa na dati-rati ay nakikibahagi naman dito sa mga aktibidad ng Winter Games. Sa dagdag pang balita, printing shop mga kabombo dyan sa Cotabato City, sinalakay ho ng mga otoridad matapos na matuklasan na nagsusupply daw pala ito ng mga fake na vaccination cards. Alamin ang buong detalye sa report ng Star FM Cotabato. Sinalakay ng pinagsanib na puwersa ng PNP, City Public Safety Office at Composite Quarantine Team ng City Government of Cotabato ang isang computer printing shop sa Notre Dame Avenue, Cotabato City ngayong araw ng Huwebes. Sa report mula kay Cotabato City Public Safety Office Chief Retired Colonel Rolin Balkin, nadiskubre ng operating team ang mga fabricated vaccine card at fabricated vaccine certificate. Sa isinagawang operasyon, nakumpiska din sa computer printing shop ang ilang mga blanco o hindi pa nasusulatan ng mga vaccine cards. Natuklasan din ng mga otoridad na marami na umanong nagawa na peking vaccine card at vaccine certificate ang printing shop base sa mga nakita sa hard drive o storage ng computer na ginagamit ng mga ito. Nasa kustudiya na ngayon ng PNP ang mga computer, printer at iba pang paraphernalia na ginagamit sa pamemeke ng vaccine card upang gawing ebidensya sa paghahain ng kasong falsification of public documents. Maging ang may-ari ng printing shop at isang staff nito ay nasa kustodiya na ng mga otoridad. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Panibagong mga kaso naman ng African swine fever na itala doon sa Jansan. Maraming baboy inilibing na lang sa malaking hukay. Alamin ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Jansan. Dinala sa hukay ang mga nakumpiskang baboy mula sa San Lorenzo Ruiz, apopong nitong lungsod. Kahit sa patuloy na pananahimik ng City Veterinary Office sa totoong sitwasyon sa lugar matapos hinakot ang lahat ng baboy. Matapos nagmatigas ang mga residente na surrender ang kanilang baboy dahil bayaran lamang ng 5,000 pesos bawat isa habang 1,000 pesos naman bawat biik. Hang hindi pagsalita ng mga kawani ng City Veterinary Office, nag-udyok ng mga pagduda na may drama sa pagkuha ng mga baboy sa lugar kaya't sinundan ng Bombo Radyo ang sasakyan na nagkarga ng nakumpiskang baboy at nadiskubre na dinala sa isang lugar sa Sinawal at doon hinulog sa malaking butas gamit ng isang bako. Nagpatuloy naman na hindi sinasagot ni Dr. Efraim Marin nang nasabing tanggapan ang tawag para bigyang linaw ang pagkapasok ng African swine fever sa lungsod. Nalaman ng hog industry sa lungsod ang pinagmulan ng mga baboy sa Metro Manila matapos nagpositibo sa ESF ang ilang lugar sa Luzon na pinagkukunan ng karning baboy. Ulat mula rito sa Bombo Radio, General Santos, Bombo Buigalano para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa Jansan Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Hinimok ni China's Foreign Minister Wang Yi ang lahat ng partidong kasangkot sa isyu ng Ukraine na dapat manatiling kalmado at umiwas sa mga aksyon na pumukaw sa tensyon at nagpapasigla sa krisis habang nakikipag-usap siya kay US Secretary of State Antony Blinken. Hiniling ng Russia na bawiin ng NATO forces ang mga tropa at weapons mula sa Eastern Europe at pigilan ang kapitbahay nitong Ukraine, isang dating estado ng Soviet na sumali. Tinatanggihan ng Washington at ng mga kaalyado nito sa NATO ang posisyong iyon. Ngunit sinabi nilang handa silang talakayin ang mga paksa tulad yan ng pagkontrol sa armas at mga hakbang sa pagbuo ng kumpiyansa. Ayon pa kay Wang, ang seguridad ng isang bansa ay hindi maaaring maging kapinsalaan ng seguridad ng ibang mga bansa at ang panriyong seguridad ay hindi magagarantiyahan sa pamamagitan niyan ng pagpapalakas o pagpapalawak ng mga military blocs. Bombo Sports News. Target umano ng gobyerno ng China na maisagawa ang pinaka-ingranding opening ceremony sa kasaysayan para yan sa gaganaping 2022 Winter Games sa Beijing, China. Itinakda ang formal na pagbubukas ng Games. Yan ho ay sa February 4, 2022, dakong alas 7:30 ng gabi. Tatagal ang naturang programa ng 1 oras at 20 minuto. Tinitiyak naman ng China na magiging historic ang opening ceremony sa kabila huyan ng patuloy na pagkalat ng sakit. Ang bantang diplomatic boycott din ang isa sa pangunahing issue na natatalakay sa ilang mga nakalipas na pagdinig at gayon din yung mga usapan o mga pagpupulong ng mga organizer ng naturang malaking sporting event. Ngayon pa lamang mga kabombo ay pinagmamalaki na ng China ang lightings ng Cauldron ay tinatawag na nilang unprecedented at sa 100-year history ng Olympic Games ay magiging kakaiba raw ito. Muli namang nangunguna ang internationally acclaimed na filmmaker na si Zhang Yimou sa gaganaping pagbubukas. Itong opening ceremony ay siya ho yung mga ngasiwa ng pagbubukas nito at makasaysayan nga ang Winter Games na siyang nasa likod naman ng tinaguriang spectacular opening program na nangyari ho noong taong 2008 na yan ay tinaguriang Beijing Olympic Games grand opening at gaganapin ang programa sa famous bird's nest na lalaukan naman ng nasa 3,000 ho ng mga performers na binawasan na rin huyan dahil pa rin sa pagkalat ng sakit. Una nang ipinanukala na magkakaroon ng live audience ngunit ilang mga pag-aaral ang lumalabas na hindi sumasang-ayon dito sa ganitong hakbang para ho maiwasan ang pagkalat ng sakit. Sa dagdag pa nating balitang palakasan, muli na namang bumida sa opensa ng Utah Jazz ang Filipino-American star na si Jordan Clarkson. Pero hindi pa rin nila kinaya ang kanilang rematch. Ito yung sa NBA top team na Phoenix Suns. Nang talunin ho sila mga kabombo, medyo malungkot para sa panig ng kanilang team dahil nagtapos ang laban 105 kontra sa 97 lamang ng kanilang kupunan. Ang reigning NBA Sixth Man of the Year na si Clarkson ay muling naging top scorer mga kabombo ng tumipon ho siya ng 26 points lalo na at hindi pa rin ho nakakapaglaro yung kanilang top players doon sa naturang kupunan. Partikular ho dyan sina Donovan Mitchell at Rudy Gobert dahil na rin sa natamong injury dito sa mga nakalipas na laro kung saan ay hindi pinayagan ng kanilang mga manggagamot ang naturang players na sumali dito sa pagsabak sa matinding bakbakan sa NBA hardcore. Sa fourth quarter mga kabombo ay nagpasok ng 16 points itong si Clarkson. Pero sa huli ay namayani pa rin naman ang kumpletong puwersa ng kanilang katunggali. Ito ho yung Phoenix Suns kung saan itong si Devin Booker ay nagpakawala ho ng 43 points at may 12 rebounds pa.
habang ang veterano naman na si Chris Paul ay merong kabuuan na 21 points. Ito na ang ika-38 panalo ng Phoenix Suns habang napako naman ang tuluyan sa 30 wins lamang ang Utah Jazz na siyang kupunan nitong si Clarkson na atin hong kababayan. Bumble Entertainment News. Ang beauty queen turned actress na si Kelly Day na dawit umano sa hiwalayan ng bagong kasal pa lamang na sina Tom Rodriguez at Carla Abiliana. Itinanggi rin ito na siya ay buntis. May chika na si Bombones Kayabyab Mercado. Tinawag na fake news ni Kelly Day ang pagkakaladkad ng kanyang pangalan sa ilang araw ng usap-usapan na paghiwalay umano ni na Tom Rodriguez at Carla Abiliana. Nabatid na 3 buwan pa lamang mula ng ikasal ang dalawa, pero nitong mga nakaraang araw na maging controversial ang pag-unfollow ng 34-year-old actor sa social media account ng kanyang 35-year-old celebrity wife. Ayon sa 25-year-old Tarlac Beauty, walang katotohanan na siya ang third party sa issue bagamat hindi direktang binanggit ang pangalan ni na Tom at Carla. Dagdag ni Kelly, nagtungo siya sa London upang makabanding ang kanyang pamilya sa gitna ng pagkamatay ng kanilang kaanak at hindi dahil sa siya raw ay buntis. Kung maalala, nasungkit ng dating Girl Trends member ang first runner-up sa Miss Echo International 2020 at siya ring tinanghal na Best in National Costume. Yan ang latest chika. Ito si Bombones Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Business News. Kinalampag ni Senate Committee on Banks, Financial Institution and Currencies Chairperson Senator Grace Poe ang stakeholders sa lumalabas na ulat na may ilang bangko ang nalulusutan ho ng peking pera. Ayon kay Poe, hindi tama na ipasa sa customers ang pananagutan para sa pagkilatis ng tunay at hindi tunay na perang nagkalat ngayon sa iba't ibang lugar dahil wala naman daw sapat na kaalaman ang mga karaniwang tao para malaman ang iba pang detalye ng counterfeit bills. Matatandaan na may ilang lumabas na impormasyon ukol nga dito sa mga peking pera na nakakasama pa sa tunay na salapi at lumalabas doon sa mga machine na ginagamit ng ilang bangko doon sa hindi na mga tinukoy na lugar. Payo ng Bangko Sentral, kung may mapansin daw ang bawat nakatanggap ng kahina-hinala na klase ng perang papel, agad itong ipagbigay alam doon sa mga bangko na pinanggalingan. Kabilang na yung mga karaniwan daw na napupuna yung mga sa mga peking pera, yung texture ho iba doon sa texture ng orihinal o yung lehitimong salapi. Yung security thread ay dapat makikita na may palatandaan na ito'y lehitimo at may mga marka kung magkano ang value ng isang salapi at yung iba pang markings na kinakailangang mapansin agad kapag ka ito ay peke ay hindi mapapansin o hindi makikita ang naturang markings. Dapat daw ay nakalagay ito sa bawat piraso ng regular na ginagamit na pera. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo ang 51 pesos 24 centavos katumbas ng isang US dollar. Singaporean dollar ngayon 38 pesos 02 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 58 centavos. Ang euro 57 pesos 59 centavos. At ang Saudi Arabian rial 13 pesos 65 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat. Para sa sama-samang panalangin, narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan Zona Libre. Karoon nga daw sang Huwebes, Petsa 27 sa bulan sang Enero tuig 2022. Sa ato sa pagparagad sa pagulup na ita sa karon nga gabi may kapod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagduloy sa kapagpatpat sa pira ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ang pungsod, pira ka madragkuan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos nga persa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers na maghatagban sa pinakamadalagkuan nga mga balita, pinakaulihi nga ma-report nga nagkalanamo, assign sa resitag sa kamera some responsibility. Antes ang tanan pagtami ato sa ato sa ring nga mga kautor mataga Parmatita Broad, mga pinanggata nga marigrense kag mabakulod noon ganito sa luwasang pungsod. Nga nagkalantaw karagapati pinagi sa Facebook kag subong man sa YouTube. Siyempre sa 630 kHz no, ang mga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Ayo sa makitaan kababatian sa Facebook. Kalakipan dire ang mga pagpabati naton sa badikalidad nga drama. So welcome na sa pagpalagad sang pang Huwebes nga edisyon sang Zona Libre. Nano ato labing talopang doon pila ka badragkwanta nga mabalita sa mga balita lokal. Man sa ato sa ring pagpalagad ang ining isyu nga ginusunod naton iya makabanan sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative o konsang Seneco. So may mga kwan kita diri iya makabanan no, may mga ara kita diri sa mga ginalantaw no nga di sepe daw hindi pag disgusto no sa nga aton sa ring mga Seneco Employees Union sa CURE. At the same time iya makabanan sa bahin man sang aton sa ring management ya sang Seneco. So bulon tani ka balikan naton iya makabanan ang dugang nga mga development no sa bahin sang sining nasambit iya nga plano kapag strike sa pagkatapos sang Seneco Union of Rational Employees o CONCURE.
Di kaina sa pagatubangan nila dito iya makabaran sa bahin sang NCMB. No, di diri daw nagresulta sang hindi maayo. No nga pagbaragayon sa o kundi maayo nga negosasyon o kon ining ti mga kuan no mga sa mga pag-isorya sa National Conciliation Mediation Board o kon NCMB. Di dayon na no ang ilang pagbaragayon sa strike vote sa palabuton nga Sabado, Enero 29, 2022. Agod sa singgitan sang ilang ginayo no nga ipatuman ang napagkit sa collective bargaining agreement no sang Sineco Union of Employees kag sa management sang Seneco. Balikan talawat karon si Engineer Jose Tanyungon ang OIC General Manager sang Central Negros Electric Corporativo kon sang Seneco. Kag balantayan man sa adlaw sang Sabado, Enero 29 ang ining pagpatigayon niya makabanan sa siring strike vote. Di ang hambalan man dili yes or no mananga. No, ti kung magpangibabaw ang no, ti okay, no? So wala sang strike nga matabo after 1 week sa siring strike vote nga patigyonon. Pero kung magpangibabaw ang yes makabanan ti madayon gid ang pag-strike sa mga empleyado. So sino ang mga apektuhan sini? So amotong siling kagabi numero 1 nga mapektuhan ang aton siring nga mga Seneco member consumers. Di palayo lang no sa so, makabananti wala abi sa may mag-operate dira nga mga personal sang Seneco. Ano ang matabo sa aton? Basi pagligom dulom kita makabanan pero ti nagapangampo diri ho. Ang Seneco nga ti wa gid subong so far no sa cash on hand ang Central Negros Electric Cooperative kon sang Seneco. So balikan naton ya makabaran patugdaon ta isa sa mga miyembro sa Board of Directors sang Seneco, si Father Ernie Larida. Di may mihimo bladri ang mga katapo sa Board of Directors no sang Seneco as policy making body. No sang Seneco sa sining mga plano sang cure. No tinakro ka storyahan naton ya makabaran no si Seneco Board of Directors sa 5th District, Father Ernie Larida. Kag siyempre balikan taman si Engineer Jose Tanyungon. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kami pormasyon sa diri makabaran sa aton man sa riga pagpalagan. Report makaron ni Bombo Dennis Rubica sa probinsya sa Negros Occidental ang mga kuan niya naton no ang aton nga mga frontliners nga nagakapektuhan iya sang COVID nga nagpositive nagadamo. Pero although nagapregaw pa sila sa isolation pero sa gihapon no sa direti mild no ang ilang ginabatsyag. Di bisan pa kita nga vaccinated no kag naka-booster naman no ti matrangkaso magkikita pero mild na lang ang aton nga batsagon. So ibalaon ta karon iya makabaran diri sa aton sa riga pagpalagan sa report ni Bombo Dennis Rubica. Kag ti syempre buwas dayon ako no ang ining virtual meeting no ni Governor Bong Lacson upod sa mga city official sa syudad sang Bacolod. Di mayo kay ti nagilisugot na no why na siling ti may mga disgusto no sa bahin sang siling sa duha yak LGU. Ako ni sipon mo ti capital city sa Negros Occidental no Bacolod City ti probinsya nga sakpan sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental. So muna kabudlay karon iya makabaran sa mga senaryo bala no nga kung sa diinti daw ay kita gahilituhog no so dapat mag-isa kita subong unity no ma-unite kita na subong kay ang pagpig-away tas COVID hindi na masulbar iya makabaran sa pagbutang sanggap sa isa kag isa. Wae man nga sa mga politiko nga ti ko sa dito na nagsalimhot man dis Bacolod. Do hindi man naton maintindihan ko balata ano gid ang mga plano nila. O plano nga magpaguba sa relasyon iya sang syudad o kag sang probinsya. O nanotice sang una do mayo man. Hindi nga subong do hindi o ano ang rason? Sino ang rason sa likod sina? Balaon ta karon niya sa report man ni Bombo Dennis Rubica diri man sa aton sa riga pagpalagan. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kami impormasyon no diri man sa aton sa ring palatuntunan ang pinaka latest no
nga COVID case nga record subong sa ning adlaw iya makabanambaw kahapon, no? Perti ka damo, no, sa mga na-record, no? So ang Iloilo may ara na sa na-record, no, nga mga kaso sang Omicron. Di base kun amo na ning isa sa mga kwa dito nagapanglugayawan, no, sa mga ka nagapanglaton, no, kay ti grabe kuno ang paglaton diri makabanan sang siring Omicron variant. Madasig ang paglaton niya sini. Ti imagine kahapon ang syudad sang Iloilo ya naka-record ya makabanan sang kwan, no, sang 700 ka kaso. Kahapon sini ya makabanan nga adlaw. So sining madlaw gin-confirm nga ang syudad sa Iloilo naka-record niya makabanan sang Omicron case. Dito sa may bahin sang syudad sang Iloilo. So ibon na ko latest nga kaso iya makabanan kay kahapon, no, mga lapit 200 man ang aton nga kaso diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Pero bisa na mo paninggatin yung buok ang kaso naton pero hindi ta pwede daw nga pa ibabawon pa ko pasakaon pang aton sa ring alert level kay because nga ang ekonomiya naton hindi naman ni magiho. Kung COVID lang ato sa ring sapakon. So mga buhi kita nga normal kapid naton sa pagpagabuhi ang COVID. Kaya importante dira, no, sa nasilingta tiway naman ta dapat yang kadlukan kay because nga fully vaccinated naman kita tanan-tanan or halos kalabanan, no, kay magsiling kita halos kalabanan. Isa na sa marason nga nalabot naton ang herd immunity kay halos kalabanan nga populasyon populoyo halos kalabanan nga mapumuloyo diri sa baybayin sang syudad sa Bacolod ang nabakunahan na. So that's why nga nakalabot na kita makabanan sa bahin sang kuana, no, sa bahin sang sining 101%, no, sa vaccination sang aton iya, no, nga syudad sang Bacolod. 13 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa Riga Pagpalagad. Siyempre karon dugang reaksyon diri sang aton nga 303rd Brigade Commander, no, sang 303rd Infantry Brigade ang camp sa Camp Nelson J. Herona. Kaya base dito sabay sa banwa sang Mursa sa Barangay Minuyan, no, sa banwa sa Mursa ini kasunod man sang sining pag-abandonar, no, sa mga ginikanan sa mga kabataan, no, ang mga ginikanan nila nagsulod dito iya makabanan sa Hublag, no, ini sila ang ginpang abandonar. Ang 303rd Brigade gipangitaan paagi, no, ang makakita liwat ang mga nabandunang mga kabataan sang NPA, no, so nga magkita ay sa liwat sa ilang mga ginikanan. Di makaluluoy maning mga minor de edad, no, ka mga kabataan kay ti sa mga ginikanan ginuna pa nila iya ang kwan, ginuna pa nila to iya sulod sa vlog, no, kag ti gintalikdan nilang ila sa mga kabataan. So isa ina sa mga mortal sin, no, dako nga sala iya makabanan kay ti sang ginhimo nyo na ang mga kabataan nyo, ginawa nyo mga katipig, no, tapos subong pangbayaan nyo. Di may mga puturo pa ning mga kabataan no, kay takbalo base amo pa ning kwan sa ulihin, no, mayor, maayo maging maayo nga negosyante, magdako, maging successful, no, nga mga personalidad. Di ta kapakot, no, so namin ni guro himuon na lang nga scholar sang kwan no, sang 303rd Infantry Brigade. Eskwelaho na lang ni sila, no, kay padangop to sa bahin sang sa DSWD, no. So kung magbalik ka ni mga ginikanan nila, di balik naton ang pamangkot sa ila o nga ang ti gin kwan nyo, no, gin abandonar nyo mga kabataan nyo. Amo na yung problema karon kay ti nagakalipatan na sa ato sa mga ginikanan ang ining mga responsibilidad nila sa ila sa tagsa ka mga kabataan. Ang Iloilo City naka-record subong sa 351 ka kaso. Ang syudad sa Bacolod, no, 198 ka kaso sang COVID-19 ka ang probinsya sa Negros Occidental, pila ning iya ka probinsya sa Negros Occidental 307 ka kaso. Ang kaso sa Bilog Western Visayas subong adlaw naglabot naman sa 1530 ang kaso. Sige lang no, ang importante dira kati buhi kita subong kag nagapakigbato kita makabanan upod sa COVID.
Samtang ti sa mga balita sa nasyonal yang nga kaso, nagdubo-nubo nagman kita no mga 18,000 na lang ang aton sa nga kaso no 18,000 to be exact no sa numero sang kaso 18,191. Ti ikatatlo na ni kasunod-sunod nga adlaw nga nagdubo sa 20,000 ang aton nga kaso. Remember, pinalang kadlaw, 4 na lang kadlaw bulan sa Enero, siling sang Okta Research. Diri makabanan, no? Siling diri sang Okta Research sa panabuton nga bulan sang Pebrero, no? Manubo na ang aton siring nga kaso. Bao salamat gid, no? Kung matabo ina. Salamat man sa Okta. 16 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 diri sa aton sa Riga para tuntunan. No, diri man sa aton sa Riga pangalaga. No, so ang pilapig karon ka mga impormasyon aton sa Riga hibaloon. No, diri sa aton sa Riga para tuntunan. Oy, karon base malabutan, no? So diri makabang kada may desisyon na ang Comelec Second Division, no, sa second o kon sa isa pagid ka disqualification case, no, ni Senator Bongbong Marcos. Former Senator Bongbong Marcos, no, nga kusadenti tatlo ka consolidated petition sini gagin file o bago lagi din no, kabalita iya makabaran ni Iligan Akbayan Citizens Action Party nga si Abubakar Manjilen. Si Comelec Commissioner Rowena Guanzon, no, nagsiling siya mabuto ako para i-disqualify as presidential candidate si Bongbong Marcos. Pero ti siling tuligan na Tony Ortiz, numbers game sa gihapon. Sige, hingagawon da ni. Under man sa ato sa ring pagparagan sa ato sa ring palatuntunan. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligan sa takna ng alas 7. Inoribatan ato sa ring mga headlines. Ano, diri sa aton sa ring palatuntunan, sa ato sa ring pagparumbalik. May kupod na ton via Zoom, no, si Father Ernie Larida, isa sa mga direktor sa Central Negros Electric Cooperative, angon sa siring mga hingyo karon iya makabaran sang secure, no, o kon ining ginatawag iya makabaran nga kuana, no, nga Seneco Union of Rational Employees, no, sa ila siring collective bargaining agreement na wala pa napatuman since May 21, 2021. Isyo sa Seneco aton istoryahan pagkatapos gidamang sa pera ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may Joy Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik na rin mga kabarang sa aton sa ring nga pagpalagad. Muna sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 7. Sa gabi rin sa aton sa ring para tuntunan. Matabis ang reaksyon, no? Ang isa ka miyembro sa Board of Directors sa Seneco as Policy Making Body, no? Si Father Ernie Larida. Agot sa sering di siyempre, no? Mga plano nga mag-strike ang mga empleyado sa Center Negros Electric Cooperative sa kapasawan sa Seneco Management nga ihatag ang makabanan ang benepisyo kag darudug isa na ang increase sa ila nga sweldo, no? Ini napagkit sa ila sa ring collective bargaining agreement o konsang CBA. Ano si Father Ernie Larida sa Pekalinya? Father, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ini. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod. Yes, Father, no, Director, may gabi gid, no? So ginlabot kay damon kay para at least, no, ataman ko barati daw kung ano mga plans man so far, no, sa Seneco board with regards sa Father sa sining ginaayo karon sa cure ang union sa Seneco regarding sa mga benepisyo nila, no, nga pagkit sa collective bargaining agreement, no, kag daw mapanagay pa sila sang strike diri sa Sabado may strike vote, no, so balaan ta pa ini kung madayon o kung hindi ang ila sa nga strike vote kung magpangibabaw ang yes or no. Sa part sang board of director nanong inyong hambal sa diri, Father? Bombo Pons, kag sa aton mga tagpalamati sa aton mga MCOs, member, consumer owners, mayong gabi, no, kami sa board nagasimpatize kami sa kaimtangan sa aton nga mga laborers, sa aton mga empleyado dira sa Seneco. Amo na ang after sang ila dialogue sang management, nagpagwa kami sang board resolution approving sang mga ginapangayo sang aton nga mga empleyado, especially sa cure, no, ang union. Now, ang pag-approve namon amo na desisyon nga sincero kag nagasimpatize kami sa ila kahimtangan nga ila na diretso nga mga ayo sang benepisyo sa Seneco kay nagaobra sila. Now, in the course ang amon nga dialogue, may natabo nga dialogue between sang cure kag sang Seneco management. Kag inibitar kami nga mga members ng board. Nagwa didto nga ang finance department ng Seneco hindi sa kahatag sang ginapangayo sang cure sang mga empleyado, sang members ng union tungod kay hard up siya sa finances. Okay. So ang dialogue nagahambal nga kung ma-improve ang collection efficiency sang aton nga mga empleyado, ang pagkolekta bala sang mga kwan, sang aton nga mga ang ginausar nga kuryente sa mga consumers naton, kung ma-improve ina, ihatag man sa ila ang ila ginapangayo. Ti karon ang natabo tungod kay ara lang kita sa 92%. So mabudlayan ang finance department sa paghatag. Nga ang ginapangayo dito sang finance department, sang management is 90 from 100% to 97%. Na kung mapasaka naton sa 97% ang collection efficiency, ihatag sa ila ang ila ginapangayo. Now, hindi kahatag ang finance department tungod kay why sa inughatag. Muna gani nga ako naluoy ko sa director, why kwarta? Meaning to say why kwarta nga pondo para dira. Correct. O para dira. That is why nag-ayo sila
sa sining pangitaan ti amo na nga ang Finance Department nagpadala sang supplemental budget sa NIA no to approve para nga matagaan ang empleyado sang ila ginapangayo. Ang NIA nagbalos ulat ang NIA. Ang hambal gani namon sa ang resulta sang dialogue is 97%. Ang ginhambal sang NIA kung makalabot kita 95% sa collection efficiency ihatag man. So bot silingon, why naton gin-deny ang aton mga empleyado sang ila benepisyo ginaprobahan naton ina provided nga double effort kita sa pagkolekta agud malabot naton 95%. Kay kabalo ka bumbupon sang Sineco hindi man niya profit kag hindi na sa private nga ang iya siniya nga objective is for profit no di ba ang Sineco is cooperative and non-profit. Kung ano ang ginakolekta sa Sineco, ginabalik man na sa mga empleyado, sa iya operasyon, nabayad sa generators, ginabayad sa NGCP. Amo mala ng operasyon sa Sineco. Karon, ti wala man siya ginansya gid nga dako. Na ti amo nang problema dira, ti kaya nga aton yun nagasilinggid nga ihatag. Ti ano ihatag abi sang Sineco? I am not siding sang aton nga sa ato sa Finance Department o kung sa management. Pero lataw naton tani nga ibalansin naton kag palaparo naton bala ang aton nga pananawan. Otherwise kung magdayon sila sa strike, kag kung magdaod ang yes strike vote sa Sabado, kung magdaog ang yes kag ma-strike sila, sinong masuffer? Correct. Kung the decision of the cure to strike, if ever nga madayon, does not cure the problem. Bombo Pons? Sakto gid, no? Sakto gid, Father, no? So, ang kwanta mang siniti, taninsindiyon man, no? Kay kung may pundo, in short, guro, ipokrito na gid niya, guro, na ang management sa Sineco nga hindi maghatag kung may available man lang ang pundo? Yes, Bombo Pons, ako mismo marali. In favor sa aton nga mga empleyado kung may pundo lang gid ako mismo mabitbit dira placard kag marali behind sa aton nga mga employees nga ihatag ang ila benepisyo kay ila na right. Okay. So baliti ano lang bi no? Kay siling ko to gani kay Engineer Tanyungon kagabi dapat win-win solution na lang no. So let's say for example do nga ti sa ilay nga part sa cure no do kalong overdue naman kay manong isa na ni katuig sa May of 2022, Father, ano? So, pwede man naguro ang balon kung sa dialogue, ang board director, ang management, members ang cure nga, tagaan nyo pag-inabit sa another chance, no? Ang management, nga makatipon sang pundo. Yap. Amo nang ginaayo sang management, which is ako mismo, bilang member ng board of directors, favor ko sina. Hindi tani madala ang problema sa strike. Okay. Hindi tayo padala problema sa pagrawit sa ibang nga tawo, mga alay sa mga ill-advise ang ibang mga tawo para lang gubon ang Sineco. No, hindi na sa amutan ang solusyon. Kung kuanay nimo, kung kuanay ni siya istoryahanay, kung din kita makakita sang solusyon nga tanan kita daog. Actually, kung naimulan tawon bubupons, blessed gid ang Sineco kag bless gid ang mga tawo nga ra sa Sineco, ang mga empleyado naton tungod kay kon makita naton sa pangkabilugan bala even sa government yung mga empleyado, private mga empleyado, dako kayong advantage sa mga empleyado sa Sineco in terms sa ila sweldo, sa mga benefits, tama ka dako, tama ka layo sa iban kumpara mo sa iban. That is why siling ko naluoy ko ni sa ila nga ang ila ginapangayo hindi mahatag kay gaobra man sila. Ang aton nga heart para agin sa empleyado halin sa una para sa union. In fact ang simbahan naga-create gani sang union no para mabuligan ang aton mga workers. But iniya cooperative, non-profit. So ang aton diri nga boss ang mga tawo. Ano karon kung may strike kita kag kung may matabo dira ka emergency kag wala sa may mga sabat ito nga empleyado sa emergency kundi gingguba ang aton nga promise to serve our people nga sila yung aton boss, silang nagasweldo sa aton. Amo gani kay maka-create sang negative nga impact sa Sineco just in case nga madayon kay because kati ang demand lang only for the cure no ti mga 300 plus man lang ini ibaylo mo gid abi sa pilang aton subong member consumers sa Father.
Oo. Actually, kung sige ni dialogue, ginapangitaan gid medyos. Sabi siya ng signing bonus mahatag gid sa ila kaya mo na ilag na pangayo. All others okay man sila sang staggered nga payment. No? Tiyan mo na isuhapin lang bala nga pakitluoy man ang management kag ang finance department nga wala sang ihatag. Tiyan mo na bala nga siling ko dapat hangpod man jutay. Kaya kung makatipon man na ang finance department, kami mismo mamba sa Pinas, tagain nyo na ang mga ang empleyado, takailan na right. Okay. Anyway, retroactive man hindi man na madula as long as hindi pa mahatag. No? Why di kulba nga madula ni? No? Yes. So para nagidi-intended na gini sa ila. Yes, hindi na madula kay tungod na BR na may board resolution na nakapirma na to management, nakapirma naman ang members ng board kag sila, hindi na madula ihatag ginatanan sa ila. Okay. Anyway, so at least the way Ari Mandri say ang aton nga mga board of directors, no? So dugay-dugay gani ipabati ko man ang interview kay Engineer Tanyungon kay nakasapol ni sila kaina dito sa bahin sang MCNB ni siya, no? NCMB. Ang NCMB amo na sa naga-mediate between the laborers and the management. So sila naga-mediate, gapamati na sila both sides para maka-come up sa win-win solution. So amo ni karon mabalaan ta niya, no, kung ano ang resulta, no, sa ilang pagsinapol, ano. Pero ikaw, no, Father as board of directors, so although hindi kaya tani gusto, no, nga mag-conduct sila sang strike. Yes, bumupos from the moral side, hindi gidusto. Do gina-respect naton ang ila rights na sang every employee, every union to inform the management sang strike kay kung ginahara sila, union busting sila, ila na sa right. Pero the way ko sa may nakita nga amo na bala kay tungod nga ang records nagapakita nga wala gid kwartang Seneco for that purpose, for that budget para sa ila. That is why nagsulat kita sa nagsulat ang Seneco sa NIA sa supplemental budget para nga i-grant na sa ilang pangayo. Pero kay ang Seneco under sa NIA management administration, ang NIA nagsingling i-improve nyo ang inyong collection efficiency to 95%. Actually, due tayo naman lang bumupons. Subong harap kita sa 92%, 3% na lang. Okay. Dali naman lang gali, no? Oo, kagang kwansin ni bumupons tungod kay ari kita sa problema bala nga damo na dulaan obra tungod sa pandemic, damo kay sira nga mga businesses, ang tao wala kwarta. Ang Seneco may heart man nga hindi bala pag-utdan dayon ang mga pigado, ang iban kay tungod nga kinanglan sila power mo, do mo na bala tani nga bala tiyagon ang magpangibabaw nga batsaganay kita. Batsaganay gabatsag ang Seneco sa mga tao nga hindi kabayad, hindi pag-utdan, dapat ang atong empleyado kay ga-receive man sila sa mga exact amounts ang ilang mga salaries and wages and etc. Luwas abi sa benepisyo mong napangayo nila. Nga batsyag man dutay lang nga batsaganay man ni bumbupons mo. Okay. Pagtansar mo, dinayan labutan isak tuig sa Mayo pa or we can wait until February? Mahatag na ini. Bumbupons ko ng tanan mag-obra, tanan abi nga mga empleyado sa Seneco, members ng Pure mag-obra. Especially sa collection department, mahatag na bumbupons, mahatag. So, ay ba gali sa problema? Anyway, Father, last din ang imong mensahe sa members ng Cure kay sa Sabado do sigurado may info kita nga madayon nagigunong ilang strike vote. Strike vote sa Sabado. Yep, bumbupons ako personally as board of director, the same time pare naga-appeal ko sa aton nga Cure members, sa aton nga mga empleyado, sa aton union to defer sang ilang plano to strike, no, whether magdaog ng no o yes. Ang nami nga desisyon kag nami nga approach dira is hindi kita mag-strike, istoryahanay kita, pungkuanay kita. Pag kami mismo sa board, nag-pressure man sa management, ihatag ang para sa empleyado. So ang strike, hindi na sa solusyon para sa problema tasubong. Ari kita tanan sa pandemic, damo wala obra, damo hard up ng mga tao tungod sang economics nga pangabuhi, no, apektuhan ang tanan, hindi na sa solusyon ang strike, bumbupon. So I am appealing sa aton nga mga
union members nga medyo be reasonable enough, no? Reasonable enough sa aton nga mga desisyon para man sa kayuhan sa tanan, di lang na sang Senego kay sa inyo, kayuhan man sa aton member consumer owners. Okay. Sige. Father, thank you again sa saning nga mga information, no? Sa tingog ba or side man niya sa aton nga board of directors. Mayong gabi sa imo. Yes, Bobon, salamat mayong gabi sa tanan. Okay, salamat. Father Ernie Larida, sa Sabad Director ng Makabanan sa Central Negros Electric Cooperative o Seneco. Garabasi dito sa bahay niya sa 5th District. No, sa 5th District ini nga sakop man sa Seneco. No, so nabatian niyo man to sa taga Cure dira, no, kon sa siring members ng Cure, no, Seneco Employees Union. Seneco Union of Rational Employees, no? Kung sa bagay, no? Ito may mga punto man. Si Father Ernie Laridang, singati, kung day nun gid sang Cure, no? Ang ilas rin nga strike. Anyway, ang granting, kung may arap patada bisang kung madayon abi kung magdaog pagimabaw, yes, kay yes or no lang nimo. Ang strike vote nga patigunon, no, sa palabuton nga adlaw sang Sabado. So that's January 29, no? So magdaog na dang yes. Tiya bali Father Larida, hindi man na sila nga makabulig, no? Sa problema ninyo subong, no? Hindi man na sila nga maka-cure, no? Sa problema ninyo subong. No, na medyo palagtik pa, no? Hambal sa isa sa mga board of director sang Seneco, no? Imbis nga maagyon ta ini sa matawhay nga pagistorya, no? Dagin palala kumadayon ang strike. Kay ang kontra nyo sa niya, no? Grabe guro, no? Ang buyayaw, ang tamay naman sa Seneco kumadayon ini, no? Ang strike. Kay kagabi ganito may nag-comment di kagabi nga badya, ang benepisyo nyo lang yang ginalantaw nyo, no? Kamo mayo, kamo mo empleyado, kamo yung Seneco, kay may mga trabaho, kamo, sige man ang sweldo nyo, ano reklamo ninyo nga magluluwa, kung kumuspanit nyo. Amo na itong kagabi, no? So, pero ang aton diribla, no? Gamay man lang nituod nga bagay, no? Anhunta na, alangan man nga lapason sa Central Negros Electric Cooperative, no? Kung Seneco, okay nga to, stable nga to nga kung mo bulit, kapula-pula siya. Kung, pwede mo kuha na yung mabutangan, ano, kaya may kuhaon lang ko. No? Kung, may istoryahan malang ini sa matawhay, ti nga abi nga makuhan gito ya, no? Nga abi nga tawag sa rin mapatigayon kita isang strike. Imagine sa sari nga pandemic, no? Pila ka bilog ang mga nadulaan sang trabaho, no? Sa sini nga pandemic, siguro way mangguro da mga Seneco employees da nga nadulaan niya sobra kung gin-retrench, no? Sang nag-pandemic, sige man niya guro, no? Ang obra sang aton nga mga Seneco employees, no? So daw sige man ang sweldo, ay man guro sila nga nagaka-delay, batian nyo man to sa direktor, sa Central Negros Electric Cooperative, sige sa sweldo nila ginahatag man no? Anong sweldo na isang Seneco? 15.30 ara man nila sweldo, no? Kung mag 15.30 okay na, no? At least may ginabaton. And ang ining ginapangayo, no? Kuan man ni, no? Retroactive man ni sa gyapon. Ang ining ginapangayo, no? Sa mga sa mga empleyado, no, sa Central Negros Electric Cooperative. So as long as hindi inimhatag, no, aram na Japon. Ang niya naghambal singa kuanan nyo anay, no, nang labutan niya na yung 99, di ba 99 no, 95% nga collection efficiency, no, sang Central Negros Electric Cooperative, no? Para malabot nyo dati kung ma-attain sang Seneco ang 95% nga collection efficiency,
ti automatic ihatag gina dayon, no? Aba benepisyo nila kay ti may pundo na dira yang Seneco mo. Ti kumbaga ang Seneco kuam lang niya ti kundi ang Seneco gakuha mang supply dito sa Kipco Salcon, no? Tapos amo man ning gina-supply niya sa bahin sa mga consumers, sa member consumers. Kung lang taon ta gani, no? Mas perde pa ni ganing Seneco siguro mo. No? Kung lang taon ta? Oh, kay tiyo, subong wala sila cash on hand. Wala sila sang kwarta. Kay ang gina-collect, no, sa mga member consumers, amo man ning ginabayad to sa Kipco Salcon nga ginakuha ta nga kuryente. So, ang collection efficiency malabot naton ina o ma-perfect naton ina kung wala sa mga factors behind sina. Let's say for example, ti ano mga factor abi or factors nga apekto nga hindi naton malabot ang collection efficiency sang isa ka electric cooperative. So number 1, no? Ang factor sina ti siyempre ining mga nagapangawat, no? Sang supply sang power, no? Ikaduha, no, ining mga delinquent nga mga consumers, no, walay balaga bayad, no, ti nagahulat nga pang-utdan. So that is considered as the factor, no, hindi naton malabot aton collection efficiency or no, collection efficiency naton. Ti pila bagid ayhan ka porsyento ti do you think katanan nagabayad gid? Uy, nagaugtas pa gani ni ang Seneco di sa damo-damo way gabalayad. O, kag naagyan pa kita sa pandemic. Ti sang the time nga pandemic according sa kay Engineer Tanyungon kagabi, yati may duha to ka bill, no? Nga tigim pending. O sa mga consumers, why to yan nanukot kunong Seneco? O, tituod magid na kay isa kita sa mga nakabenepisyo sila kay ti mera mataya connection sa Seneco mo, no? Ti duha ka bill. O, tindi ka pa? O, hindi ka na magbayad Ti gamitong tanan ni sa kwan sa ibang tanga mga budget, i-realign tanay ni. Pero tigan-an tagin na iha. And sang ulihi, ti nagpahayag naman sa Seneco, kasi ti pwede nyo na mabayaran, sugod-subong, in a staggered basis. Kaya di man namon kamo pagpirsahon. Parang hindi man kamo mabudlayan sa pagbayad, no? Sang inyo nga nagamit. Pero sa puntong palagyuhan mo na iya, kay ba na insindi na tinipagbayad? Ay, hindi ginamit mo na, timayo kung pinangayo na sang Seneco to sa Kipco. Oh, kay binayran man na to. Oh, pero sukton gina sang Seneco, kay kung mo ginbayad, gingamit mo na. Kay sa punto nga nga hindi ta magbayad, no? Kay ginamit ta na. Ti kung wala ka nagamit sang kuryente nila nga may connection ka, okay. No? Kay Seneco, why man na minimum, no? Do basiwa prime lang yan may minimum subong. Nga kung hindi ka magamit ka mag-send, hindi ba mobileta mo na ang basiwa prime? Magamit ka send, bayad kay 200, no? Pila na? 208? Oh, minimum. No? Pero ang Seneco, kung may connection ka, wala kaya sang may gingamit, hindi ba na sila mag-bill sa imo? Pero kung may gingamit ka kadra, bisan gamay lang, di ma-bill gina sa imo. So, responsibilidad mo nga magbayad. Oh, no? So, sa mga benepisyo ti aton ti empleyado man ta, no? Nagapang-empleyo man ta. Oh. So sa benepisyo, ti do may right magtada magsukot, no? Pero before kita magsukot, nataon taman ti okay nang in-establish Seneco, no? Do mo na bala. Oh, so importante na akon ti hindi man ta sila nga ti do pa kalainon tagid ang mga taga-cure, no? Asa na siling tayong inarespeto ang baga ni Father Ernie Larida, inarespeto tama na ang ila nga panindugan. Kunti lang taon Manila, no? Kag konsiderahan kung ano ang Seneco, ang status no sa Seneco Subong. That's why tani nga sang last December ang bonus nila, no? Dalagko tong mga bonus sa tani nila. Pero way pamahatag until now, no? Although ti mandated ina ang isa ka kompanya nga magatag sang bonus 13th month, no? Ti basi 14th month pa ni, 15th month pa ni. May extra bonus ni aguro. Okay, 13th month, no? May mga 14th month,
No? So pag ibalaw ko may tag 8,000 pa. O tindi na guro 13th month kay 13th month ya 1 month ina kay equivalent sa imo nga sweldo. No, so mandigted man na. No? Sobra may mga kuluhaon. O, ang nami lang sini kay this is retroactive. So meaning to say, as long as magdurudugay-dugay pa, mutang tabi mga isak bulan, makahulat pa ta isak bulan. No? Ara man na sa Japon. Inyo na gid na iya. Why na sa may makakwa sa nada, di ba? Oh, so mana ang point naton. Sa di makabanan, sa sining nasabit iya nga issue. Pero ti akon para sa personal, no, kay na-interview taman ang presidente sang Cure, na-interview taman ang OIC General Manager, no, sa Central Negros Electric Cooperative, no, kanag siling sa didiri makabanan, ngati muniti nagapangampo, nag-hands up sila. Sang duwa nila kakamot. Nibla, no, ga-hands up sila. No, sang duwa nila kakamot ngati kun pwede hulat-hulaton ng anay. Di 93%, basi man 95%, tapos yung perfect naman Kung makuha taniti, matag man na gilayon sa inyo. Pero in my own personal opinion, no, hindi gidya maayo ang pagpadayon sa strike. Kay kumuti sa punto bla nga inyo malang na iya benepisyo, no, ibaylo mo na iya sa linibo, ginatos kalibo, no, ka mga member consumers. Basi lusubon ka mo diya sa Seneco kaga, kabuyo naman ka boday asang donot nga kamatis kag itlog nga baog. So sadyagid. No? Hindi nyo saling ati ko taon ang mga member consumers kay nga no, ang member consumers way na kira-kira subong, no? Makabuhi tinaga sa baba nila do na pakialam. Do matsaga niya do sa lang makabati. No? So madulaan niya supply inuras lang niya nga burnout ya gani mga unintentional nga burnout. Gakumod din na kamo gani kasalo pang sabat sang tawag sa inyo da. Di tapos although legal ining patigunon lang nga strike but do you think nga makabenepisyo ini? Balik ta nang pangkot sa Cure da do you think nga makabenepisyo ini? So, diri nga punto agree, no, sa kay Father Ernie Larida nga maghambal nga ang grupo sang Cure kag kumadayon ang strike nila kung magpangbabaw yes sa Sabado after a week pwede sila maka-strike dira nga paralyze nila ang operation, no, sang Seneco, no, but tiambal ni Father Ernie Larida, no, kang ginakupormuhan ko man nga ini nga desisyon hindi makahatag Cure, no, sa problema sang Seneco karon kag sang Seneco employees. Seneco management, no, kag Seneco union. 57 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa riga palatuntunan sa Zona Libre. No, si Seneco OIC General Manager, no, Engineer Jose Tanyongon. Sa bumulit, no, sa Piakalinya. Sige, welcome nato Engineer, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, outcome to kaina sang inyong pagsinapol, no, sa bahin sang National Conciliation Mediation Board angot sa sining paligon ng strike vote, no, sa Sabado madayon nagiblaehan ini, no. Engineer, good evening sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. So before that, may kabigid sa imo nga mga tagpalamati sa funds. So ang latest dito sa meeting sa NCNB kagina, wala dito sa minatabo nga settlement. So nag-decide ang ilayang decision is to conduct isang strike vote sa Sabado. Pero after sa strike vote sir, pa kami meeting Japon liwat. Oo. Lunes na. Oo. Okay. Kaya siyempre pabalon kami sa Rasangpan sa NCNB kung ano ang result sa ilang strike vote. Oo. Ano ko nung reason nila, sir, nga daw ay isang settlement nga natabo to kay na? Amo gito, sir, kay tungod niya gusto gid nila i-implement ang CBA. So ay nga wala gito wala kami nagsitulay itungod niya siyempre the base kami man sir sa dito sa niya nga mga condition dito. Ang isa mo na 95% nga collection efficiency. So, kinanglan sir namon nga sundon man kasi siyempre under kami sa regulation sa National Electrification Administration. Okay. So, okay kung kamo lang sir ang pagustuhan, pwede nyo man natani implement galing kay nagasunod man kamo sa guidelines ang niya.
basta may enough funds lang kami, sir, pwede ginamon ni Intiron sila po. Siyempre sa subong, sir, kinanglan ka namon ang funds para makatabang sila. That's why nga, siniya, sir, gina-analyze mo na ang cash flow ni Sinico mong. That's why nga siniya, nakita iman siguro nga wala kami sa enough nga ihatan pa sa subong sa amon nga mga workers. That's why nga nagbutang ko sa saliter nga kinalang i-improve gidanay ang collection efficiency to 95%. So that mayara kami panding nga ihatan na. Okay, oo. So, when we say isang strike vote, sir, so ano mabuto? Baga daw ma-signature campaign sila, sir, no? Ang maperma.